Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:39. Maayong gabi, kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. DYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antis pa naman ang tanan, senaryo na kita sang panahon diri sa syudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Lakip ng bugos nga Pilipinas pero alang-alang aton sining ang aton sining Provincial Disaster Management Program Division. Sige lang, nag-stay at home man sila siguro. Masiguro may sako. Pa anyways, matulot tawhay man aton sining palibot. Masunaran man aton ang aton sining sitwasyon nga mapulo paang gid no. Malabi na gid sa mga oras nga alas 10, tubtob las 3 ang takna sang kahaponanon mga kaksyon. So makabulig man nga aton pulo panago sa puloyan labi na gid kun may ara ka sang ginatawag nga hypertension. Hypertensive ka abi no, hindi ka gid dapat magpasayang-sayang sa init kay basi mag-collapse ka bala kag magtumba or matumba kada dayon. Ang aton lang naman nga kwan diri panugyan nga ti kon grabing init sang panahon mag-inom sang madamo nga tubig mga kaksyon. Replacement tira no sa balahas nga nagagwa dira sa inyo sini mga kalawasan o kon lawas. Una sa balita. Una sa aksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:41 sa mga utod na Tonya Pona nga nagapuyo sa igad sang baybay sa idalom sang Taytay kilid sang kasubaan kag kabakyasan. Alerto lang 24/7, alerto man sa mga puloyan kay ari kita sa mga tingadlaw nga sitwasyon ara man ang sunog mga kaksyon. Sige, antes kita formal nga mag-umpisa sa aton sini nga pagpangalagad subong nga gabi, ginaayo ko gid kamo sa pagduko kag magpangamuyo kita sa gihapon sa pag-away sining COVID-19 kag sa pag-guide sa aton sa matag adlaw nga tanan mga kaksyon. Oratio Imperata, prayer against 2019 novel coronavirus. In the We name come to you in our need to ask your protection against the 2019 and coronavirus that has claimed lives and has affected many.
We pray for your grace, for the people tasked with studying the nature and cause of this virus and its disease, and of stemming the tide of its transmission. Guide the hands and minds of medical experts, that they may minister to the sick with competence and compassion, and of those governments and private agencies that must find cure and solution to this epidemic. We pray for those afflicted. May they be restored to health soon. Grant us the grace to work for the good of all and to help those in need. Grant this through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God forever and ever. Amen. Mary, help of all Christians, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. Saint Roch, pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, pray for us. Saint Pedro Calungsod, pray for us. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Amen, mga kaksyon. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:44 na. Subong nga adlaw mga kaksyon, yari kita sa Biyernes, Abril 3 na kita, 2020. Naga-monitor na kamo diri sa The Best AM Provincial Radio Station sang 25th KBP Golden Dove Awards. Ini ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita. Una sa aksyon. Bukas na nga aton sa nga Facebook page pagya sa Aksyon Radio Bacolod 684 nga pwede mabatian ang tanan news sa Public Affairs Program via Facebook Live na pwede nyo i-click, share, kag-likes mga ka-aksyon. Mayaraman kita sa YouTube. Type mo lang direksyon, radiobacolod.com.ph. Sa web naton, bisita kamo to kay makamonitor man, makabasa pa. Sa may mga Twitter account na i-follow lang Aksyon Radio Bacolod Official. Sa mga chatters naton, sa mga viewers naton sa aton sa Facebook Live, ibilin na lang inyong siringa kwan, i-type lang din sa comment section no? Sa aton siringa Facebook Live. Kag sa mga texters naton, ari aton numero 0938-225-5017 para sa inyo sini nga mga reactions. Aksyon Brian Borden. Aksyon Firing Line. On board na, Toblas Nuwabing Tak na sini nga gabi, sit back and relax, upod kag sakay lang sa mga issues kag balitaan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Ano ba lang dalag ko nga balita lokal nga hatagan naton sang pagtamod subong nga gabi? Atong ginluthang nga truck driver dito sa Tuboso mga kaksyon sa gihapon, wala pa sang may natumod nga mga suspetsado ang kapulisan. Way man to kuno kontra, way man malain nga record sa PNP or sa barangay, way man siya paagi, kung may siya kaagi pa record man nga may enkwentro ini siya. According sa police, ato kunong truck driver, mahiligon action hands nga magpacify bla kung may gamo-gamo, damo ning motibo nga ginatutukan nila subong. Basi ba na akig bala siya kay do atat na nagigurong magpamatay tawo, galing kay ara siya, napugngan, nagurong na sa iyagin paupok. Pero hindi nagdulog dira ang investigation sang PNP sa Tuboso, no? Klolo, ay man tong truck driver nga to. Sa iban nga balita makaksyon sa lokal, diri sa probinsya sang Negros Occidental, ting mga dungol aragyapon, imagine mo action hands dito sa Kabankalan mga kaksyon. May isa katawo yung gusto maglabay sa isa ka borders ng barangay. Mayra sa mga ginmapatigayon nga pagbantay ang mga barangay tanod. Nag-ayo siya nga maglusot. Ginpangayuan siya sang quarantine pass kaya ambal niya madulong ng kutubulong sa abyan ko ho. Namunabla. Tundi gin-search ang siningalawas, nagpanginpadlos. Ini siya way man siya quarantine pass bla nga ihatag. Dumalagan, nagdumugay, paslas tanod, nagkalabilin bagya. Pag-check sang tanod, tingala nga daw malupad sa plagyo kay gali, ang bagya may unod nga siya bo. Ano mga utok sa mga tao? Ano ka... si Action JM nagalingo-lingo sa doon, hindi man madrawing mga batasan sa tao. Amo na ning sitwasyon tas ang COVID-19, may mga amo pa sila nga mga tao, no?
Samtang mga kaaksyon sa iban nga balita sa lokal iya diri sa atod sa probinsya sa Negros Occidental dito sa isa ka banwa ho, ay isa ka syudad. I-check ko ni karon kung may mga dinagpanay isang curfew naton. Ang ibang ginabutang ng action JM mga kaaksyon sa covered court abi, no? Mga 12 hours, 18 hours, ang mga ginatawag nga reglementary period abi para sila before sila papulion, sila puluyan. Sa isa ka syudad, pinasahi action hands ang mga nagkaladakpan sa curfew, ginpapungko sa mga bangko, may mga distansya man, nag-observe man ang PNP sa social and physical distancing ginatawag. Pero sa unahan nila, sa tubang nila action hands, may nakabutang nga lungon. May lungon sa unahan niya. Nga daw, kung nagapungko na sila by 12 oras, abe, may lungon tos tubang nila, nagulog ko pangamuyo sila. Ara nyo, ged. Daw silang tag-iya-iya sang lungon, nga daw may napatsyan lang. Karon yung balko sa inyo, kung di nga syudad diri sa Negros Occidental, klain lang tawon mo, nga pinungko sa bangko, nga daw gatambong sa lablas bilasyon, ano na, tawag sa bilasyon, or tawag sa naman, may ara patay bla. Kapag kakita ko doon, di ko maguntat kadlaw mo. Lingko ay naging iban may dumduman pulis ba? Para langit guro nga magkaladudla di sila kay kasimple malang sa gidayo sa gobyerno ta. Stay at home malang mo magpahimuyong bla. Di sila yan ginawa gyapon way man sa mga quarantine pass kundi ginpaatubang sa lungon nga way man uno. Sa balita, nasa aksyon. Pero kay check na siya palayag na sa inyo pero lantawan tanay basi may mga violations ini no? Kaya nga aga may lungon sa tubang. Diri sa syudad sa Bacolod baw ang inyo sini nga abyan. Ang inyo sini ka action action Brian Morden magluwas sa akon mga upod ko di kagang station mismo. Bisa na abon nga technical di ga libog ulo kay garaging ring ding ang cellphone. May duwa ka cellphones, may duwa ka telephone namon di. Wala untat nga pinanawag reklamo diri, reklamo didto. Ang reklamo di same. Hasta sa nagumpisa Lunes, ara ba lang nga may pinilian ang may ara-ara ginalabyan lang. May ara man reklamo nga wala siya gintagaan kay may ara-ara siya pero ang tupad niya nga mas manggaranon pasang sa iya gintagaan kay kilala sa nagapanagtag. Imagine mo na, no? Grabing batasan ka Pinoy. May reklamo man sa Barangay 10 nga sa isa ka puloy-an, ado da compound action hands, no? May duwak balay, duwa ka pirtahan gidya. Sa piyak ka Iloy nga may pamilya, ang sa piyak naman to bata nga may pamilya naman. Ginisyuhan sang duwa ka quarantine pass pero ginbawi sang barangay ang isa kay kuno sila isa lang kapuluyan. Pero to duwa ka pamilya, lain-lain nga kwarto, lain-lain nga pirtahan action hands, no? So ginbawi pa. Quarantine pass malang ina. Duway mo na ginbili. Tapos ba si mabakal to gatas, may ano na lang. Iuli, barangay 10 kap, ibalik na lang na to. Papel lang ginanga para hindi sila pagdakpons dalan. Kasimple bla. May araman sang reklamo sa mga driver. No, diri sa syudad sa Bacolod. Since Monday, wag isla kabaton niya bisan isa ka gupi nga lata da sang tinapaho. Sa Lunes, balantayan kay basi mag-caravan ini sila. Palunisan taniya, no? Bas may mga plano sila nga lain mo. Ang kapitan gina-negotiate pa man nila. Kundi ni nga mga driver nga ini, ano nga ruta ini, bantayan diri sa Action Radio Bacolod. Kay imagine mo na why sila kabiyahe halin sang Lunes, hasta Subong. Pagkatapos, inang tawag naton, gutom na. May panganikon remedyo general ka, kay may quarantine pass ka, pwede ka pakagwa kag magkanto sa Libertad o kon Burgos Public Market ka magpamasaan daw. Tis lang ang mga driver ni Waygid ni sila mamihimo, daway gisla kunok baton gid. Ano blang regulasyon sini? May ara sang reklamo nga nagalibot na subong ang mga BHW sang barangay sa syudad sa Bacolod. I don't know dira sa inyo sa mga banwa kag syudad diri sa probinsya. Nagapanghatag na sang form. Agod maka-avail sining 5,000 to 8,000 halin iya sa gobyerno. Ahay diri sa Bacolod Action Hands, may ara isa ka barangay nga BHW ay sabla kabalo ko na nung himuon niya sa pagtagtag sang form. Nagpanawag sa akon di ang babae nga gintagaan niya, namangkot pa sa akon ang BHW kung pwede bla initagaan ning kuday trabaho mo na.
Halin sa barangay, kamo agi kamo gin-orient da sa kapitan nyo nga amuning kwalipikado nga mga tawa-hatagan nyo. Ho? Nano man iman daw ka si kapitan dapat ang mga BHW nyo da i-briefing nyo na nasladan. I-brief nyo na sila kung ano dapat ang himuon, kung sinong dapat nga halatagan kag saray sino ang pwede, no? Tuway siya kabalo, no? Ka mga suplada pare ko nga mga BHW, lawagon ko na lang dira sa barangay Bata nisla ko nga mga BHW ho. Action firing line. Kapitan na baring kap mga BHW mo da kuno do ka mga suplada gid. Action firing line. Sa mo nga panahon no ngay kamo sinuplada kay ang trabaho nyo bla kagamay sina. Hindi kamo magwaslik poder. Bangod naman lang kamo may poder do sa mga isisin o kamo nga magpanagtag aho form supladahan nyo pa mga tao da susko. Action firing line. Kagamay sila nga posisyon sa gobyerno, hindi ka mo magwaslik poder kay dason sa matapos ang COVID, why naman kamo da? Kung ara ginman kamo dati mayo pero dapat hindi magpatama kasi sinuplada sa mga tao nga ginahalahatagan nyo da kung interviewon nyo sa husto. Kaya kung may ginapamangkot man sila, poder man nila mamangkot man, sabtan nyo man sa husto. Hindi magsinuplada, ha? Kay trabaho nyo ina. Sige, sa iban nga balita makaksyon diriya sa lokal sa Negros Occidental with Action Marlon Hinabia. 26 ka mga PUMs nga gin-quarantine sa Mambukal na kagwa na subong adlaw. God is good. Okay, ini sila mga hilway sa COVID-19. Contact tracing naman niya angot sa nag-positibo sa COVID-19 nga taga Ibi Magalona nagapadayon sa sini nga mga tinion mga kaksyon. Action firing line. Tikon sinotong naka-contact, close contact sining nag-positive nga ini, kusang loob na lang kamo, voluntaryo na lang kamo report gilayon dira sa barangay kung din man ini kung sinoman kamo, kay para di na mag-laptop pa si COVID-19. Action firing line. Sa Bacolod, kapin 103,000 ka mga pamilya sa Bacolod balakip sa Social Amelioration Program sa gobyerno national. DSSD maghatag sang form sa barangay umpisa buwas nga adlaw. Pero today do nagumpisa na sila, no? May nanawag mo tong mention ko bala sa barangay Bata. Vice Mayor Familiaran ginatagan sang ultimatum tubtob Domingo ang 20 o 57 ka mga PUM nga hindi na makontak tubtob sa Sirimat Tinion. Mga dungol kasi tawo, no? Kasimple lang ginaayo sang gobyerno sila. May 57 ka mga PUMs diri sa Bacolod nga nowhere to be found na sila, hindi naman makontak ang mga numero nila, naka-off na mga cellphone nila. Din kamo subong pag-report man kamo ay akig na bala si Vice Mayor Elcid Familiaran, nagniliwang na bala ang tao sang huna-huna kung paano tani awayon si COVID-19. Action firing line. Tapos kamo dire gapulo panago pa kamo iyan ano man nga mga tao man, hadlock gid kamo. Tilain lang kung mag-positive, kung muna palayo lang, tiano lang na karo resulta tadi. Action firing line. Sige, Lasay 55, gusto ko lang i-daydayon iliwat to. Before kita mag-proceed sa mga dalag ko nga balita sa national. Kung kagabi, may gintalakay ko din nga si Gio, no? Ato balang nag-post siya sining account nga ginapasibangdan niya ang Action Radio Bacolod nga kuno nagpasalig kami diri nga may managtag didto sa may barangay Felisa sang mga assistance from the government tapos wala pinilian, no? Damo nang iya nga punto mo. And wala to nag-abot ang ginpasibangdan Action Radio Bacolod. Amo ning budlay kon Action Radio lang ginibation kaya mula na mapinsaran pero Action firing line. pero wake big balo kung din to nga radio station, no? Kung sino naghambal sa to, sino nag-post sa to. Ginulan kami sang pakamalaot sa mga sumulunod man sa sining account nga nag-post dira. Perting batikos nila sa Action Radio Bacolod, gapasalig lang kunong media, gapasalig lang kami, sugid lang, bayaran kami kuno ni Mayor Bing Leonardia ang Action Radio Bacolod. Inangat tinaga nga bayaran kami sa pagkasakit sina, no? Wala kamo ebidensya, no? Way kamo ebidensya, kag ako isulong ko ko galingon ko way ko di gabaton mi 5 nga gupi alis gobyerno. Bisa magbinok karay pita ka baho nato way ko inadlock so di ka sakit bala sa side naton diri nga pasibangdan kita nga wala man kamo gidya namangan sa kabuhi namon diri sa Action Radio Bacolod. Suliton kong kabuhi namon sa Action Radio Bacolod ya ginasagod kami diya sang husto sa amon sining management. Way kami diya gutom kag wala kami gasalig sa gobyerno.
commercial station ini iya. May naga-commercial diya sa amon nga amon ang gabuhi sa amon diri. With sa paghimakas ang amon sini nga station manager. Amon ang klarohon naton. Kung may mga kilala ka po nga media, yan, national man, international, local man nga nagabaton, kwartal sa gobyerno, gapabayad, basi kita kamutos national kung sinuto, kami diri sa Aksyon Radio Bacolod, way na namon ginatulirar nga pagpasibangod diri sa amon. Way ginanamon ginatolerate, kay hindi gina manami nga mga pagpasibangod. So inatanan, wala nagakatabo sa amon nga nagabaton kami 5. Action firing line. So kagabi ti daw na huwasa naman to kagabi. In short daw na ubahan man kag napanitan. Ti subong gin close ko na nga istorya, da. Ang Action Radio ay naman gasapak kani kay importante nga nakamarasmas man. Actually nangayo siya sang pasensya diri sa Action Radio Bacolod. Nga nagsala gid man siya. Hindi lang ko ka-sure kung siya man nag-post ning babae o kung ang bana niya. Pero ang niya, bana niya kung nag-post mo, ang nagbutang da. Nangayon na sila pasensya sa Action Radio Bacolod. Kagang ina nga pasensya, ginabaton ina sang Action Radio Bacolod. Mismo, ang amon nga station manager, ang amon sila nga news director, station manager, Action na Magbanwa, news director naman Action Rex Cantong, ginabaton namon sang hugot ina sa amon sining nga dughan. Action firing line. Sino gid abi kami din nga di magbaton sa pasensya man, no? Di ba? Nagapasensya kita tao, but next time mangin responsable kita sa mga pulo posting nyo dira. Mangin mahinalungon, careful gid kamo. Kay not all the time nga ang ginabanatan nyo makulo sa inyo. Action firing line. Teka lang kayo na sala mo ganang intro mo eh. Doon di gid dapat nimo amhon sila kay una-una kung anong ara sa utok nyo nga paglantaw nyo sa media nga do kanubo gid. Di kami diriya nagaparespeto pa kami iya. Kami ginatindugan amon nga kami nga taga Action Radio Bacolod. May ara kami sang dungog, dignidad, kag kompleto pa buo pa ang amon sini reputasyon. Action firing line. Amo na nakasimple. Tiguro na marasmasan siya kag nahuna-hunaan niyang hindi ginman amoning Action Radio ang nasagapan sang balita nangayo pasensya. So salamat gid. So sa iya diring pagpabalo sa aton kagabi ka kululurog na siya, no? Gin-review niya pang akon sini nga live. Oo, pagkatapos kay naaga alas 5 pa lang naligo na siya. Kay makadto di siya sa Action Radio Bacolod galing way sa sakyan. Action firing line. Personally, mangayo siya kung tani sang patawad diri sa aton. Pero tiway sa sakyan, ginpaagi niya sa Messenger, no? Sa online mismo, no? So, di ka na magproblema da mama, no? Goods na. So, gindelete siya man gani dayon mo kay siguro may mga bashers man, nga na, kag isa pa. Natulupang da niya nga salagid man ang move niya. Action firing line. So, standby ka na lang, ma'am. Hindi na lang ko yung mag-interview sa imo. Actually, this girl, ang asawa, willing siya mag-apology on air, subong, pero kami diriway naman lang namon na. Okay naman lang sa amon. Importante nga nag-communicate ka sa amon. So, kabay pa, kag kabay pang imo sinipagpangayo sang pasensya, may sinseridad man ina. Since inang halin man mismo sa alibuturan sang imo sinidughan kag sabana mo da. Action firing line. Kay pagkabalo namon sang status ng isang kabuhi nila, hiting bana niya, according to her, construction worker. Tiway ginman slokol ba kabaton ginman da kuno mo. But sino ring barangay kapitan sang Felisada daw si sino ring barangay kapitan ni Action An gid. Action firing line. Liw ko sulat bi Action An. Basta gani kapitan nga daw hindi man may man movement do hindi naman makilala no. Nalipat ko sa barangay kapitan sang Pilisa. Gadalagan siya. So, goods na kami, ma'am. Thank you so much. Ay mo sa apology. Although, nga di natin on air na. Okay naman lang kami. Wag na problema sa aman. Thank you, gid. No? Thank you. Kami, wag gid problema. Basta mangayo lang pasensya. Okay, ginaya sa amon. Actually, nag-meeting. Gid kami magin-meetingan. Ginanamon mo. Yes. Okay. Imagine mo na, hindi ko lang paglawagon, Di po inas magiging nga babae mo. Ay, grabe. Amo na ang Action Radio mo. Buwas sa aga,
si Action and Defensor nga nakakita man kontra. Si Action and Defensor amo ang representante sa Action Radio Bacolod nga amo ang ma-visit da buwas imo with our patrol. So mangga tutong uno kana, mangga tutong tilapit lana, dira lana sa pinaka-entrance sa may handumanan na nalapit nga area landa, no? Si Action and Defensor nga residente man naga-reside man dira sa Barangay Felisa, mabisita da siya sa imo, ma'am. Kag may good news pa siya nga dalon sa imo. Action Firing Line. Di ko na paglawagon ka ng good news niya, pero basing ibanda mag-post-post ka mo da pakalayan sa Action Radio para makabaton good news. Action Firing Line. Joke lang na, pero buwas Action an magapadulong dira buwas sa imo personally, sa imo sining puluyan. Kay sa imo sinigin saysay sa akon mismo, no? Bana mo construction worker. So bunga ning adlaw naglakat sa isa ka lugar diri, use the quarantine pass para makapangita sang kinawala. So next time guro, kung sa maning status ng life naton sa ngabuhi naton, pangabuhi naton, mangin careful kita. Kay why na tanan sa ginakuha sa aton sinibulugasan, may kontrapa tadi dugang pigado ta. Halunggid kita. No, ang social media subong ining bago nga dimension sang aton nga generation subong. Sadya mo kanami sa social media. Kung gamito naton sang husto lang, mga jokes, mga funny videos dira, mga funny postings, okay ginaiya. But hindi ka na mag-post gidya makapalain sa imo isig katawo. Kay dira pwede magamit. That's why may ara kita sa mga cyber crime kag mga libelos, pwede ka na filean kaso kung libelos ang imo sining nga post dira. That ginhimo ginaya nga kwan, ginhimo ginaya nga laye para nga hindi kita magpinataka kabutang dira sa social media nga makapalain sa imo pila ka adlaw. Action Firing Line. Ang social media, ang advantage sa sini, grabe mo. Receive action, pa-istoryahon ko ni kay. Sino ganing barangay kapitan mo na action? Kay do, wait bati, bisang iya bingalan. Daw nami gurong panagtag na sa Felisa, kay do ay man ginareklamo. Sana all. Amo lang ni gurong nagreklamo lang si Madam Gio, no? Sino na kapitan na gani? Ramon. Ramon. Ramon Hardin. Ay, ang bana ni Basiwa girl, Yeah. si... Ni Ma'am. Oh, si Ma'am Ano lang, si Ma'am Monadia. Monadia Hardin man. Hardin. Oo. So, tibwas action an, makadto ka to sa See iya. you there. Nag-communicate na ka mga doa. Wali. Ay? Wala ko nag-communicate sa iya. Oo. Ikaw mo na nag-communicate sa iya. Doon di siya mag-reply, gini sa ako nung una. Pagbaan ko nung si mo. Away, Pagkita yung pagkitang mo nga ngalan. Tingalan ko. Ang account. Ay, di. Kita din sa Action Radio, yung mga friendly kita actionan. Ang Action Radio, gusto naman niya bulig to communicate sa mga concern ng mga personality like mga mayor, vice mayor, mga opisyal na sa gobyerno, kung may concern ka muda, kung paano natin mabuligan via Action Radio Bacolod. Hindi kay kontrahon niya ang media, na? Hindi kina siya manami, no? Fourth Estate kami. Sa Fourth Estate, naka-state banda nga ma-inform kami to entertain, nga to educate naton sa aton nga palibot, no? So hindi pwede nga kontrahon yung media kay ang media nagabulig ina sa publiko. Amo na pinakasimple nga pinsindi ko sa inyo. So kung may napinsaran ka mo nga di mayo sa media, lainon nyo lang ang Action Radio Bacolod. Good luck boss Actionan sa imo sining mission. Thank you. Good. May ihatag ka sa akon. Sige na lang. Gaulat ko sa ihatag mo Si sa station akon. manager kasi news director to. Gusto ko yung may halin ko dyan from Action Brian Mordan. Ihulaton ko ginabuas. May tatak gid blaw. Okay lang okay na ko. Karo masabit na si Action Art, si Action Alvin, si Action Fred Selanga, madamo na karon sekreto tala na yan. Gani, amo na gani, pero abangan ko ganaya karon niya. Buwas. Abangan ko na buwas. Sige, pero okay na ka mo ni Ma'am Gio, no? Okay na na? Okay na to. Okay na, sige. Salamat Action Ann. Ari, para ni sa imo, oh. May atago kasi mo. Para sa imo. Thank you, Gid Action Ann, no? Sige, gin pa, kwan ko lang to, gin pa sabad ko sa Action Firing Line. Okay, Madam J, okay na kami diyan, no? Goods ka na dan, di ka na kay hambal niya ka na mabughat, siya kununan, no? Di pagpadala-dalang ka galingon mo. Goods na to, makatulog ka na sang husto tonight. Di kway ka na dapat sang problemahon da. Kaya ngayon mo sa day pagpangayo sang apology, sorry, nyo diri sa Action Radio Bacolod, ginabaton ina sang
hugot namon diri mga kaaksyon. Aksyon Brian Morden. Aksyon Firing Line. Sige, ang mga balita sa national makaaksyon sa aton sini pagpangalagad Aryo kay may 8 na ka mga testing center karon ang bugos nga Pilipinas para malagas ining ginatawag naton mga kaaksyon ang ang tawag sina ang pagkuha sa mga tawo nga gina-consider PUM, PUI sining COVID-19 mga kaaksyon. So diri sa aton diri sa aton sa syudad sang Bacolod na bilong kita sa Western Visayas. So dito sa Iloilo mga kaaksyon ang testing center sining nasambit iyang COVID-19. Sige, so amo na ang balita gikan sa national nga makabulig-bulig sa aton. Sa iban pa nga balita, ang isa ka pulis mga kaaksyon no napatay iya no. Isa ka pulis nga napatay man bangod sining COVID-19. Grabe no. Amat-amat damo no. Kag aring maing balita man ang total Philippines balang gasolinahan ginalawag talani no. Kay may ara sila nga libre paggasolina sa mga frontliners. Pero specific talang ini sa mga medical team lang ini, mga medical frontliners ini hindi kay salos tanan dira. Diri sa Bacolod, dira sa Bata, may ara sila sang gasoline station, dira ang tuta lang ha. Mayo maning gasoline station no. Kung isa una pa ni sila gani iyakwan, una pa ni sila panubo. Oo, ang mga lagko kompanya sang petrolyo do itakbati no. Diri sa Bacolod, sa Bata, nagabaton sila mga frontliners naton. Galing kay kada adlaw first 30 lang gid nga makapatughong dira sa ila. 300 pesos every day. Di okay naman ano? Diri sa Bacolod, sa Bata, bangga pipsida sila pwede sila kabaton. And si Attorney Salvador Panelo mga kaaksyon, may ara sang pagklaro, no? Kay si Presidente Rodrigo Duterte nagligan nga adlaw, nagpalayag nga issue to kill ang mga maglapas sining violation or paglapas sining mga ginahimo karon nga enhanced community quarantine. Kadamo sa nagbash, kadamo sa nagkritisar kay Duterte sining nasambit iya nga shoot to kill mga kaaksyon. But according iya kay Attorney Salvador Penelong spokesperson, nga ara sa Philippine Constitution, dira sa may Section 18 Article 12, nga ang isa iya ka presidente may mandato nga makahambal sina labi na gid kon nakasalalay diring kabuhi sang tawo. Action Firing Line. May ginahimo blakono nga lethal violence sa kabuhi sang tawo. So ang shoot to kill nga ginhambal ni Presidente Rodrigo Duterte pwede gid suno sa iya. Action Firing Line. Damo gi man nagkritisar mo sining shoot to kill nga ini kay ti ang hambal sang iban do ka delikado na gina. Action! Report! Kaligid lang may flash report Action Dale Salazar. Additional naman niya positive halin sa Bacolod. Action Dale may gabi. Action Bray na dugangan sa isa pa COVID-19 case ang syudad sang Bacolod. Action Bray. Ini matapos ang pinaka-latest nga medical or COVID-19 case bulletin nga gintagwa sang DOH Region 6. Subong gitamang nga gabi Action Brian. Ang ikapito nga COVID-19 patient sa Bacolod City ang isa ka lalaki. Action Brian. 48 anyos nga may sang travel history sa Los Angeles, USA, kag Manila Action Brian, kag mayari ini siya sang hypertension kag polymyositis o kung mayari sang pre-existing conditions Action Brian. Sa karon ng pasyente ang nagabat siya pa sang dry cough pero stable man ang yasing nga kondisyon. Based man sa bulletin sang DOH Region 6 Action Brian. Ang ini nga pasyente ang COVID-19 patient number 7 sa Bacolod City ang may Action Brian sang history nga na-expose siya sa isa man ka COVID-19 nga pasyente nga taga-syudad man sang Bacolod. Kung sa record sang DOH Region 6, naka-close contact siya sa patient, sa Western Visayas patient number 14. Pero sang gin-check naton ang record sa Action Radio Bacolod, ang Western Visayas patient number 14, amo siyang 28 anyos nga lalaki. Nga may travel history man sa USA kag Manila Action Brian, kag positive man sa COVID-19 pero nag-improve na ni ang yasini nga kondisyon.
So sa Kabugusan, ang Bacolod City may 7 na ka-confirmed case sa COVID-19 Action Bryan. Pero sa Kabugusan ng Western Visayas, 30 tanan Action Bryan. So subong gabi, 5 new COVID-19 cases sa Bugos ng Western Visayas. Action dahil ining bag-o subong Pinoy lang ini, no? Yes, Action Bryan. Pinoy. Residente sang syudad sang Bacolod. Pila tong edad liwat? 48, no? 48 years 48 old na lalaki, wala pa nato na ibaluan kung ano ba lang yung relasyon or ano niya ang naka-close contact man nga 28 years old from Bacolod City, Action Bryan nga positibo man sa COVID-19. So sa Kabugusan, 30 cases sa Western Visayas, ang Aklan may 5, ang Antique kag Guimaras 0 case, Action Bryan. Ang Capiz may 3, ang Iloilo Province may 11, samtang Iloilo City may 3, Negros Occidental 1, kagang syudad sang Bacolod 7 tanan, all in all, Action Bryan. Ini ang base sa Western Visayas DOH COVID-19 case bulletin number 10 nga gin-issue Abril 3 subong gid lamang nga gabi, Action Bryan. So meaning ang iya sining nga lugar kondisyon nga star posible nga paidalom naman ni sa ultra risk ang tawag sa to, Action Dale, no? Correct, Action Bryan. Since subong mo lang gabi nagwa ang result, no, sa COVID-19 test ang sining pasyente kag possibly was ngadlaw, Action Bryan, ati magapatigay na sang tigang ang syudad sa Bacolod, tigang punong barangay kung sa diin ini siya nga barangay, Action Bryan, nabilong diri sa may Bacolod City. Sige. Breaking news gikan sa Bacolod Government Center ng Action Nyo, Action Dale Salazar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. May panibag-o mga kaaksyon nga positibo sining COVID-19, no? From Bacolod, 48 years old. Miyara sang travel history from Metro Manila kag Los Angeles, California, ano, sa USA mismo. And mayara sang close contact man sa 28 years old mga kaaksyon. That's why ang aton reminders dira nga magpuyo sa puluyan kay nagasaka ang positive diri sa aton sa syudad sa Bacolod. We have 7 na, no, sa Siriman Tinion. Ang una tong patient number 1 from Bacolod naka-recover na in fact nag-negative na to siya gani mo, no? Sa Siriman Tinion. Isa ang napatay. Pero 7 total subong, no? May ang iban diri halos kuan man na. Halos inablang mayo man ang ila sining sitwasyon. Pero ang pamangkot dira sa Raisin o ang ila sini na atubang na. Action Firing Line. Hay nako. Sa 7:14 Action Radio Philippine Standard Time sa bugos nga Pilipinas mga kaaksyon, nagtimbuok ba no ang kadamuon sang positibo sining COVID-19 because as of today may ara na sang 3,018 ang positive na. Sa bugos na yang Pilipinas mga kaaksyon na, bugos nga Pilipinas ini kag sa 3,018 56 diri mga kaaksyon ang naka-recover na, no? Sa sining nga mga tinion, 53 ang naka-recover na sa sining nga mga tinion mga kaaksyon. Ang masubo lang diri kay nagtimbuok man ang kaso mga kaaksyon, no? I mean ang nagkalamatay, naglalabot naman sa 136 ina sa bugos lang Pilipinas ang aton ginamention diri. Action Firing Line. Ang nagduga nga bag-o 29, no? Kadasig lang, no? Hindi na ta gusto pa nga madugangan pa initani. That's why nga ginaayo karon sa aton nga otoridad. Ang aton sila nga mga frontliners nga sa hospital gid mismo, nagahingyo gid sila nga dapat magtiner kita anay sa puloy-an while nga ginapatigayon ining enhanced community quarantine mga kaaksyon. Amo ning sulo nga mabulig naton sa ila para hindi na magdamo pa ang mga matapikan sining COVID-19. Action Firing Line. Globally, aring aton sining kwan ipalayag sa inyo sa bugos nga kalibutan as of today may ara na grabe damo na, no? Halin nga nagumpisa ini sang December 31, 2019 hasta subong may ara na sang 1,030,520 mga kaaksyon ang confirmed cases sining nasambit iya nga COVID-19. And ang naka-recover diri naglabot na sa 220,031. 220,031 mga kaaksyon. Damo naman ang naka-recover gali.
ang kaluluoy kag masubo lang din nga istorya kay naglabot na ang patay naglabot na sa 54,226. Action firing line. Sus Ginoo, noon sana ni 54,226 ang nagkalamatay, no? 40 na gidya kadamo, no? Saan pa ni mauntat man? Lord, basi mabuligan mo ni kag buwasway ning COVID-19, no? Kay grabe na kadamo ang nagkalamatay. Action firing line. Ang nagapanguna subong nga pungsod nga may pinakadamo patay, amo iya ang pungsod Italy gihapon. Nga may ara na sang 13,000, no? May ara na sang 13,915 ang nagkalamatay. Actually, nakita ko Italy Action Hands, ang mga patay ito sa ila, hindi naman madala sa cremation, tungod sa kadamuon, nagbuho sila sa isa ka lugar nga tuman kadako nga buho. Kag ang nagakapatay, ginakarga nila sa dump truck, nga dumping Action Hands, hangga ula-ula bla. Ahay, ang mga patay ginaula na lang tumudo balas bla Action Hands, gagabulid-bulid mo. Sulod sa plastic nga itom or puti sa isa ka buho dito sa Italy. Kay 13,915 ng patayo. Nagasunod diring Spain mga kaaksyon nga mayara san 10,000. Grabe man, no? 10,935. Pangatlo diri amo ang USA nga mayara sang 6,095. Ang kululbaan diring USA gido kay nga ang confirmed cases nila subong 245,380. Ang patay sila 6,095. Ti kakululbaan ning 245,000 niyo. Kung paano ning sitwasyon nila. Dito daan niya sa US Action Hands, ang mga pagkaon nila to tanan halos mga tinapay lang bla. Ti anong vitamin C sina? Anong resistensya sina di Action Hands? Ikumpara mo sa mga utan iya kag mga laswa diri sa aton pa kita bulabuenas pa kita kay mabakod-bakod ang lawas na kay palakaon taya utan di. Ti sa ila to, kalabanan to tinapay. Kalabanan sila to mga kung ano na lang ang mahapos blaya nga way na luto-luto kung kay isa Action Hands. Karne. Na amo nang ila to mo. Ti way isang resistensya gid. Pero lawig man kabuhi sang iban to tag 80 90 man gani, no? Namo sina. Pero ti virus niya mo. So nagapangatlo subong ang USA. Ang pang-apat diri man kaaksyon among France nga may ara na sang 5,000 man, no? 387. Action firing line. Ang panglima nga dito naghalin ining COVID-19 nagumpisa sila pong sodamo ning China. Nagapabilin sa 3,322. Way na ganyan nagsaka ang ila patay to ti mayuman. 3,322. Ang nagasunod sa ila amo ni ang UK man, no? Nga may ara sang 2,921. Action firing line. And ang nagasunod pagid diri amo ang Germany nga may ara sang 1,111. 1,111 mga kaaksyon ang nagkalamatay. Ang Belgium 1,143. Ang Netherlands may 1,339. Pertino. Kagang iban diri tag 209 man ang Portugal. Ang South Korea 174. Ang Brazil 327. Ang Canada 173. Ang Austria naman niya 168. No? Ang the rest diri ang Denmark 139. Ang Ecuador may 120. Ang Pilipinas naman na 136 kita. Ang Romania naman niya 116. Ang iban din Indonesia may 181. Kag iban manubo-nubo pa, no? Kabay pa nga hindi na ni madugangan. Action firing line. Now, diri sa syudad sa Bacolod, ang ginapalibog karon amo iya ang mga PUMs. Way ko na number na butang mo si Vice, no? Mga PUMs, mga kaksyon, 57 tenis laglay kabilog gido, no? Nga subong ginapangita sila ni Vice Mayor Elcid Familiaran. Ay nano man nga mga tao ni man. Basi ka monitor ka mo subong sa Action Radio Bacolod, kag kamong gina-contact dira, paki-report man ay, maluoy man ka mo.
Aksyon Brian Morden. Aksyon Firing Line. Maluoy man kamo, kay si Vice Mayor Elcid Familiaran ho akig ng tao mo. Di sino mang di mangakig nga kung hindi ni karon niya makitaan ini sila kag palay ulang may magpositive sa inyo da. So ray sin-o niyang ginpangatubang nyo. Oh, kung di magdala mo karon ding magpositive karon sa syudad sa Bacolod, ya? Aksyon Firing Line. Online sa Firing Line. Ari na ang way tulog-tulog, wala untat nga nagapaminsar kung paano tani awayon ang COVID-19. Nagaugtas na, naganiliwang na ang Vice Mayor sa Bacolod. We have action o kon na Vice Mayor Elcid Familiaran. Vice, good evening. Action ba may gabi sa ato. Salamat. Nabatsaga na mo ng imo subong sitwasyon. Nagapangita, ikaw Vice, sining 57, tanan ka mga PUMs. Ano gibalang sitwasyon kag status nila subong sini Vice? Well, it my frustration with action drive. Dahil napuno sa action drive. Okay, ang simple man lang mo. Gani. May ma-communicate sa city health. Monitor nilang na health conditions. May health na hindi na sila makontak. Ang mga number... Kung positive ka mo. Ang mga number nila, Vice... ang mga number nila, Vice, hindi naging dyan malabot? Mga dula ng communication natin, ay na-contact. Uy. Di pa rin sila masiling may-ari din ng TM siya ko. I don't know kung may pamilya siya or friend. Di paano, pagpuan na mo sa city health, ang siyang kilala na mo. Kaya man slack yan. Sapat ko siya kung may contact numbers na gintilin, vice versa. Di ba? Hapos na ng pabalo nga ma'am. Tapos na po siyang 14 days na quarantine. Di wala man ko siya may ginabat. Kaya okay na po. Hindi ka to si Pels kag makonsulta ka. Pero from the very start, nagkato makabutugan kag magsapit siyang games nyo. Yes. Kag isa pa kon PUM ka, Vice. Ang ato action Brian, hindi ko na hindi tayo pag-amon sige, pinagusto lang that. Hindi nang tapos problema tayo. Yes, mo gina. Collapse ng aton ekonomiya. So, ang ilan nga mga balay, Vice, nga dira sila nag-reside for a while abi, why na ni sila dito, Vice, pagpakadto sa mga BHERTS na ton? Well, wala na contact, wala na communication. Iban sila, nagsapit lang sa City Health mo. Kung ko din alam ng action drive sa Monday, ay nagtawag na ko kay Dr. Lamel. Then, pwede ka rin sila mga situation sa rest eh. Yes. Okay, gina, no? So, ano ang plano mo, Vice, kung hindi sila mag-abot sa Domingo? Ano ipang-mention mo ng mga ngalan na lang nila para... Ipang-mention ko din yung ngalan nila sa Facebook. So, buong gabi, Vice? Action drive, kung may kuhan lang ko, kung may mga lawyer sa ako na wala lang ko bayad, wala lang ko na sila kaso. Kita mo lang gina, nagdugang pa ni problema nila. So, saan o ni Vice ma-mention, abi, after Sunday, sa imo sining ultimatum? Well, masabit lang ni Dr. Amel sa ako ng mga alam, pang-mention ko rin sila. Sige, at least away labot sa Facebook na, diri sa aton sa Action Radio, Bacolod Buligan, tani nga panglawagon, tani mga names nila, para magre-report ni sila, kiti, kapro na aton tinutuyo, diri makontain mala ni si COVID-19, muway naman sang iban, Vice. Yes, kung ano siya may layis lang din violate. Kaya kung lang niya, we are protecting public safety. Mo ba namin aton diya? So, kung as I have said, kung hindi ka mo yan mag-submit sa health authorities natin, then sinsya na ito. Yes. So meaning sa lumon mo na lang ginitanan-tanan, Vice, kung ano man nang dapat nga himuon para sa ilan niya. Bisan kami gaupod kami da para makitaan ni sila. Yan, action by kin-appoint ko na ni Mayor, chair sang interagency task force against COVID. So tanan nga measures na imo, tanan kapoy-kapoy na. Yes. Ang instead naman naog ang aton nga COVID, na problema sa COVID, nagsaka siya eh. Gani. May mga local transmissions na eh. So kung kita libot ka, action by, perting frustration, so mga tower lang gadisgalan, so lang. Gani man, kita. Hindi ko na, very painful na siya, amon niya. So now, nanapulong at nabalaw,
So sa mo sa nga sitwasyon, Vice nga daw ay gid kwanta day 5 kita subong, daw ang iban daw amat-amat nga gagwa-guwa man anong nga aton mandate ni sa PNP man. Ang aton kapulisan hindi ka naman yung mabasol. Kaya kapoy naman din sila. Yes. In fact lang, tao ganito may apat na subong kaging ultra-risk ng lugar mo. Yes, oo, sa Bacolod. 24 hours naman ng pulista. Di ko magkamo instruction ba, ano pag mintinag sa pulis na siya pisan order kung sakto na nila ibantay sa positive man. Amo gina. Magkalapog dahil ginapila kadlaw mga frontliners tani. Ang Manila, to nag-entertain na nga may kwan sila, extending lang enhanced community quarantine. Di maglawag niya siya, nabing i-sustain yung gobyerno sa inyo man. Gusto na, isa pa gina ka Kasi problema. tama na yun, atong pagpangabuhi, hindi na normal. Hindi gid. So, sa mo nga situation karon Vice nga may ginapangita kita nga 57 kung di man sila yung mag-show up sa kagalingon nila. Gina-consider nyo man Vice ang extension sining ECQ sa Bacolod after 14 days? Wala pa na yung maistoryahan action bright. Depende na siya na mayor yan sa evaluation. Yes. Depende sa recommendation sa aton health authorities. Kaya subong mo lang pa ng pang-testing mo. Yes. So hindi pa gani kakuha siyang correct na clinical records tungod na bago lang ka nag-test. So hindi ka ma-measure lang success ng aton enhanced community quarantine. Yes. Okay, mas mayo man. Kaya tani ko nag-testing ta before, nag-enhanced community, tapos kita taga-panaog, then makasiling ka nga successful. Yes. Subong initas na kaway ta basis. Hindi ka ka-measure. Do sini malangaling adlaw gani nga mayari na kita sang testing kits diri sa aton sa Western Visayas sa Iloilo Vice today lang naging palayag. Kamagan action drive. Namin ko mayari kita sang testing kits na diri nga center sa Western Visayas sa Iloilo today lang ni naton nabalaan man subo lang ni masugod. Yes, ang problema man dito, bilog ng Western Visayas ang ilang ma-process 200 swabs a day lang. A day lang. So mo na si Mayor na donate siya kay Dr. Lon, kaya kita na lang diya set up sa aton testing center para madasig. Okay. So ini diri sa aton sano ni ma-start the Vice if in case gid man? Well, doc-enforced ni Dr. Lon within 45 days sumanon niya sa puso niya. So, dako ina nga mabulig siya aton. Yes, may ginakabulig, Anyway, subong nga gabi, Vice, may ara sang nag-break kami diri. Ay, siyempre nakabaton ka na. Guro may isa naman tali ka positive sa Bacolod, 48 years old. Ay pa ko ka baton report kay Dr. Tan. Another problem sa divorce kasaka nga ton. Pito na ta subong, Vice. Yes, pito na subong Vice, may 48 years old nga may travel history rin sa Los Angeles ini siya kag dito sa Metro Manila. Da may close contact ini siya sa 28 years old man nga positive subong Vice. I see, okay. Well and good, no? May report ka mo dang kuha. May pakukakuha kay sa City Health na ton. And kuha naman na siya, another problem. Siya, pila naman katao na contactless na. Kagang lugar niya sini, posible tunaan niya naman nga i-under sa ultra rest ang tawag sa to Vice. I-quat sila. Anyways, Vice kabay pamabuligan taning 57 nga ini, armi panibag-o kita nga positive kakululbaan na. Ano liwat ang imo sining pa-aksyon sining 57 nga way naging makit-an pasubong di na ma-contact Vice. Go ahead, Vice. Well, again, submit ka mo siyang kwan nyo. Report lang ka mo siya si health kaya may ginaya problema o sa inyo the health. Parang balaan lang kondisyon nyo kung mayo kung hindi at least may peace of mind ka. Pero kung manako, kamo yung kwan, this is another story. Damo yung malatnan nyo, damo tadi yung patay. Okay lang na tanin kung kamo lang yung patay, hindi lang kami. Hindi lang kamo mong laton sa pamilya namon. Pagka hindi na namin, kaya paglawid niya, kaya kabalik sa normal ka na pagpangabuhi. Gusto gina ya. Gusto gina. Gadugang sila sa problema. Actually, dapat tapos na ni sila mo. Why na taniga sapak sa mga PUMs tani? Part sila sa solusyon, hindi na part siyang problema. Correct na.
Sige, Vice, kabalo ko sako kagid makarelax-relax ida. Salamat sa imong nga time. At least nabatian nila subong imo sining hangyo sa ila kabay pa magre-report na ni sila buwas mismo. Vice, salamat. May gabi ka, mabuhay ka, Vice. Yes, may gabi man. Halong kamuda. God bless. Salamat, Vice. Salamat, Vice. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time, la 7:32. Sa 57 nga ginapangita karon ni Vice Mayor Elcid Familiaran and upod sa iya sining company dira sa interagency kung pwede makareport ka mo. Amo mala ng ayo niya kay kung hindi tugtob ini sa Domingo i-mention niya na ang inyo sining ngalan via Facebook mga kaksyon kag sa mga radio stations labi diri sa Action Radio Bacolod. Tikon makabaton kami sa ngalan nga kompleto sini. Hindi man kami magkulang man adlaw-adlawon kag oras-orason tanilawagon tani mga ngalan nyo. Kaya imagine mo na 57 action hands. Palayo lang, way tani ginapangayo. What if bi ko magpositive kamo da 57? Pila ka gatos iya ang inyo sini nga lastrahon sini? Action firing line. Amo mala na kasimple, di ba? Kung may giman kamo sa may ginabatsyag da, pabalo na kamo to sa City Health Office or sa respective barangay nga dira kamo nagastay. Tawag. Pwede ka mo katawag di sa Action Radio kung din kamo subong kay para pabalo ta si City Health nga ara kamo da para ma-inform ta sila. Amo mala na kasimple kagamay blas ang inaayo sa aton gobyerno nga do kabudlay gid sinisundon. Action firing line. May nanawag na aksyonan. Biko, kuha na siya. Tod, pero yung 57, re-report ka mo, ay maluoy man ka mo. Kung wala ka mo maluoy sa inyo kaugalingon, maluoy ka mo sa inyo sini nga mga pamilya. Action firing line. Kay base magpositive ka mo, damo mala ng aton mo. Why kita balo kay way patay testing center di sa aton gani? Di kung way ginman ka mo sang ginabatsyag, it's good, no? Good ginya katama. Ang ginawa namin diri sang Vice Alcalde sa Bacolod, nga may ara sang peace of mind. Meaning, makatulog sa blay salamat. Ini 57, graduate na sa 14-day nga quarantine. Why nata problemahon na sa ila, focus kita sa amo naman sini nga trabaho. Action firing line. Isu mo nga dugang kamos problema sang interagency taho. Imbes nga makatirada sila sa sinilang nga problema, subong nagadugang pa kamo nga dapat tapos na kamo. Budlay gina-submit ang kogalingon nyo, ilodge ang kogalingon nyo. Agod nga masigurado nga waig na kamo may ginabatsyag da. Action firing line. Report man kamo please. Suliton ko kung way kamo naluoy sa kogalingon nyo, maluoy kamo sa pamilya nyo. Action firing line. Kag kung wala kamo naluoy sa pamilya nyo, maluoy kamo sa pamilya sang iban nga gusto pa mabuhi sining kalibutan. Action firing line. Ari mga tao ka mga dungol, kahapos lang gini nga trabaho. Dire sa Bacolod, subong, hindi naman di man grumatago, no, sang kalabanan. Kag ang iban subong nagamonitor sa ato, di may nagalilagaw pa mo sa gwa sang puroyan, na supposedly, ara ka mo stay at home. Dira lang ka mo within, sa sulod sang inyo nga puloyan, pungko ka mo na bla. Action firing line. 14 Dias, malanang ginaayo sang gobyerno, taga kita mismo diri, no? Pungko ka mo da sa sulod. May mga kiliskisan ka mo da. Inyo balay da daw kahigko, naging halapang iskis ka mo da sa sulod sang balay nyo. Kay sigurado, pagkatapos ang 14 Dias, makitaan yung resulta, mga kaksyon, way pa ka mo balatian, nakapanglimpyo pa ka mo. Action firing line. Simple as that, mga kaksyon. Kasimple nga ayo sang gobyerno. Di ko kisa mambal tablabo ang gobyerno ta. Wala gidya sang maayo nga serbisyo. Amo na. Kritisar lang na kritisar. Pero subong ang gobyerno nagatrabaho, bangod kadelikado sining COVID-19, kamo iya mga ritubado, kamo iya. Action firing line. Tapos ang balo nyo pang gobyerno ay nagatrabaho ang gobyerno. Ang pagpatuman sining 14 Dias nga ini, nga enhanced community quarantine, ang pag-ayo sa inyo nga dira kamo anay, stay at home kamo anay, serbisyo na ni. Action firing line. Hindi na naton paghulaton pa nga matak-an ang aton sini gobyerno sang ayo sa inyo, kag pabayaan na lang kita.
Kag basi magmando na karon gobyerno ta nga mga pulis, army, o palanago kamo bay inyo dang publiko kundi sila mati sinyo. Action firing line. Di na magkalatabo sa aton di karon. May kalaubos kita. Palayo lang, way ta na ginapangayo. Simple nga hingyo sang gobyerno. Action firing line. Hindi man ta gusto maglabot sa punto nga ang gusto ni Presidente Rodrigo Duterte ipang shoot to kill kamo. Ana galinagaw dira. Kinsindi kamo sang shoot to kill nga ina. Pangtirohon na lang ang mga wala nagapamati sining enhanced community quarantine. Action firing line. May nagakitisar pa ya kay Presidente. Ambal niya, hindi patay o pinatsanay gusto naton, kundi bulig. Kunuti, bulig na na. Sang Presidente, para hindi kita magkalamatay sining COVID-19. Action firing line. Ang pagkaon na ginahulat ninyo, maabot na. Ginaisa-isa malang kamo mo. Ti ginabanatan tamandiganing mga barangay officials naton, mga LGUs naton nga way pa nakasupply da sa inyo para hindi lang gikimugwa da, di ba? Action firing line. Oh. Prangka nga istorya akon may kagalingon nga opinion, pabor ko ni isang palayag ni Presidente Rodrigo Duterte. Bisan i-bash nyo pa kung daw ay problema, pabor ko ya sang shoot to kill nga ini. Kaya nga, kung hindi tayo paghimuon, subong san upa, di rin na magkaran-karan kung magpalarihos kita to sa mga Italy, sa mga Spain, sa mga UK, sa mga USA, nga puro tinakadamo, patay, gusto nyo na? Action firing line. Oh, sa hindi giday, mga buhi, paya kita. Oh, subong ara pa lang niya sa 136 ang nagkalamatay, kag tuman kanubo sa aton sining porsyento sang mga positive cases nga ini, dapat malipay kita kay mismong presidente ta may ideya nga ginhimo dayon. Action firing line. Kay kung ginpabayaan lang kita, susko, ari patikidan yan sa pinakapigado dan nga pungsod sa bugos ng kalibutan, ano ikasarang ta. Action firing line. Ang aton gani nga mga frontliners subong, nagaayo man mo. Amo lang ni mabulig ta. Ginasulit-sulit na mo na direct kada gabi. Anyways, karon dugay-dugay, may mga ipalabot naton ang reklamo sa mga utod naton diri sa Bacolod kag Negros Occidental. May mga reklamo nga wala pa nakabaton gyapon sa mga food packs sa ilang puluyan. Mga pili-pili nga ini. Sa gigit ka pili-pili kay hindi man ni aton ni iya man isang tawo man ni pundok. Action firing line. Ultimo nga papel sang quarantine pass bawian pa bunano mga sitwasyon iniway gid kamo consideration sa palibot. Action firing line. Dibla? Sige, pagbalik naton anyway so nang bulyana sa aton sa nga pagpangalagad dulong sa aton sang DTX 500 na. Ngini ang makabulig panubo dira sa level sa inyo sugar plus mga kaksyon nga kompleto management sang liver detox, limpyo dugo kag iban pa nga pwede niya buligan para palayo sa naman nga sa isang balatian. Una sa balita, una sa aksyon. Pagbalik naton talakayon tani mga reklamo diri naman sa Bacolod kag iban pa nga lugar sa probinsya kag mangayo kita sang suhestyon sa mga opisyal naton kuno dapat himuon man sa mga barangay kapitan. Din bla pwede gini dalon tani nga ipangpangsugid ta na lang yung mga barangay kapitan nga wagid nga serbisyo tadlong. Kag laboton ta karon ning isa ka syudad nga may nagkaladakpan sa curfew pagkatapos ginpapungko sa atubang sang lungon mga kaaksyon. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing. Mabugnaw na hangin nagadapya na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita ang dala inspirasyon aksyon radyo Bacolod man sa gihapon padayon aksyon radyo
Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon Action Radio. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y sansan anong kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad.
Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi ang protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Dayon ka muna kapamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Brian Warden. Pabalik sa aton sa nga pagpangalagad Aksyon Radio Philippine Standard Time, la 7:50 na. Okay, ginendorso taman sa inyo mga kaksyon sa mga kautura naton dira nga ang ginalantaw naton buwas damlag ano. Di kon may buwas damlag ka, gusto mo na nga nabuton sa imo sinig kaugalingon, mag-eskwela ka. Kay ko na kay eskwela ikaw mas maayo ang imo sinimasudlan nga trabaho, mas maka-income ikaw sang dako-dako, no? Din ka pala mag-eskwela nga bagay gidra sa inyo. Now, diri na kamo sa Forest Academy of Skills and Technology Incorporated, no? Sa rin mga kaksyon, ini nagatanyag sang senior high school tracks academics kangay sa accountancy and business management, humanities and social science. May araman sila sang technical, vocational livelihood kangay sang housekeeping NC2. Food and Beverage NC2, Contact Center Services NC2, Organic Agriculture Production NC2 mga kaksyon.
First Academy be the first all the way globally. No? Kanami, no? Kag tisda accredited ini sila. Bisita na kamo sila sini nga building dira sa may RMD Building, Rodriguez Avenue, Barangay 36, Bacolod City, or pwede magtawag sa 700-90035 o 9035 kay libreng uniform pagid sila yo, pati ang ID. 275 pesos lang ang bulanan kung makasulod ka mo dira. 1,500 pesos ang inyo sininga registration fee mga kaksyon o kon enrollment upon enrollment. So bisita na, eskwela na para sa buwas damlag no dira sa First Academy of Skills and Technology Incorporated. Aksyon Brian Morden, Aksyon Firing Line. Antes maka-aksyon sa aton sining interviewon karon dugay-dugay, may gabilan na kay Mr. Rolly Calvo. Kabalo na ni siya nag-monitor sa buong sa aton nga pagpangalagan. Good evening, Action Bri. Sa amodi gani pagsiling nila nga tiyon eleksyon vote straight tapos karon sa panahon kalamidad pilion ang hatagan ti ano na lang ni amo nang hambal ta gani sa tiyon sang eleksyon tanan yung ngalan ubos ni alista. Action Firing Line. Pero kon kalamidad do hindi mamakitaan mga opisyal ta. Amo nang problema gid, no? Ang nagahambal to sa akon taga Barangay Kudkod. Do kadamo reklamo sa Barangay Kudkod daw. Si Barangay Kapitan Danny Lastimoso, i-correct lang ko kung sala ako, no? Sa napaturan, kabagtasan, sa din pagining iban gani, natuyay. Bina may nag-chat ni sa akon kapo basi ga monitor kada ka pa, no? Basi makadtuan mo ni sila kag ma-check man kung kumusta ning status nila. Galing kisa mo nga mga lugar, damo, mga humay, bla, no? Damo humayan, basi guro hindi na kamo pwede matagan, kaya damo kamo income. Ay, sus ko nga pangabuhi, ano? Ang gobyerno, kisa do manginit ka man, nga do maano ka man, kay kisa, maambit ka gini, siyempre hatag sa tao mo. Manamyaw ka na, action na, kalma. Kalma lang kay manamyaw ka na, no? May gabi lang kay Joel Bordon, no? Good evening, Action Brian. Monitor lang kami ni Puro Cubay, Barangay Villamonte. Salamat. Si Nedy Castillo naman, yung gabi, mangkot kami mga senior, hindi pala kami upod sa programa ni Presidente, hindi kami malista, kay may pensyon kami nga ibang naglista man. Presidente, priority kami nga senior diin gid ni ang matuod. Palihog kami follow up, sir. Sige pamati, kabakarong imang kuton na. Kabalo ka sa nabasa ko di, ang senior citizen dalahig, gini mo, no? Sining 5 to 8,000 pesos. Si Sir Roger Montalvo, good evening, sir. We have Dongloy V. Tiamal niya. Good evening, Sir Brian. Live kagid diri sa Amon, sa Cebu. Idol kagid namon. Baw, salamat, gid. So, Sina naman niya, Cabales Aurelio. Good evening, Action Bride. Diri sa Barangay 35, ang pamilya ni Kap pagusto lang gwa. Di isa lang kapas kada pamilya. Sinong Barangay 35 koneksyonan? Kapitan Reuben Miranda. Kap may reklamo, di pamilya mo kuno pagusto lang ginawa. Si Hansel naman niya, may gabi Action Bride diri sa Purok Bulak, Barangay Mandalagan. Damo gidi mga dungol, mga tig-ulo. Galinagaw paya sila tani pero mi di maboringan sang mga marubingan guro sang pulis marubingan gali. Si Inday Leslie Manao de la Torre Diaz. Good evening, shout out lang sa taga-Tangob. Sistema Balda gidi. Barangay Kapitan Noli Villarosa. Barangay Tangob. Si Perez naman ni Alexander Siladan. Good evening, Action Brian. Monitor kami live. Tamyaw ko tanan nga pumunuyo sa Hacienda Maruha, Isabela. Si Marialyn naman niya, Coronel, ngit-ngit. Dapat ang ngalan mabalaan para dasig sila makita. Hulatalan dugay-dugay o kon sa dason nga adlaw len kay lawagon gininikuan ni Vice Mayor Elcid Familiaran. Dudla, ginisla masikat, ginisla. Si Trixie Ibosio naman niya, kung ako kay Vice Mayor, mention name nila. Para pamahuyan lang sila. Actually, doon di ka giman mahuyan mo TPUM. Doon di ka giman mahuyan selection hands, no? Actually, may reklamo nga may isa ka lugar di lang agin paidalom sa ultra risk area.
kung magambal ka, risk kung i-risgo, no? Gin-report pa gidya live. Oh, ano to man? Gin-report pa gidya live. Ginatago, talaga ng personality nila, kay para likaw sa discrimination. Dito. Action Firing Line. Nagbuo ang akon nga Saudi, batian niya, dali lang, check ba? Line. Mara na. Dili yun, dug na tiyanggaw man diyo. Lord, hindi ka pala kami may nag-text kay Action John Blau. Basahon ko ni. Salamat, gid. Halin sa kay Kwan, ano na lang ko aksyonan kay Kapitan. Okay, sige. Ang text na diri, hambal ni Madam kay Mrs. Arlene Magbanwa. So proud to hear that despite the negative comments, Action Radio has the big heart to forgive. Yes naman, ma'am. Most importantly, Action Radio still has a love to extend and helping hand to this particular buzzer. May nag-text mo. More power and God bless. Hambal niya. Please lang extend my warmest greetings to all the staff and personnel of Action Radio Bacolod. Salamat gid na Magbanwa. Amo na gani nagbasa siya amon diri. Probuas ulanon siya sang grasya. Pamunot forte no rhyme sa amo na yung tagipuso ko sang amon manager diya sa Action Radio. Tido hindi para sa akon be nangatag manager mo, ikaw di ka magatag, ikaw aksyonan di ka magambit da. Oo, okay na kung ganyan mo. Action hands. Ginunahan ni manager mo. Ako na Dito hindi man pwede nga matutulok lang. Tati, arap man ako na. Di ba? Arap man imo na aksyonan. Grabe, balay imo ihatag ya. Sobra naman na imo ya. Online sa firing line. We have on the line si Councilor Lady Gles Gonzales. Ma'am, good evening. Ngayong gabi, Action Bright, kag ngayong gabi sa tanan na listeners ng Action Radio Bacolod. Before ka magpamangkot, mo isa-isahon ko lang reklamo, ma'am ha, para at least may day ka. Okay. Sa Barangay Mandalagan, purok ipil-ipil, no? Nagreklamo nga wais laging tagaan kay kuno may ara-ara sila, na? Pero kibot sila, ang tupad nila nga mas may ara pagid sa ila, kag ang profession pwede man ginhatagan. Daw mo na bla. Daw mo sina. May reklamo sa Barangay Bata nga nagpanagtag gintumpok sa isa ka court, no? Ang social distancing nadula, daw mo sina. May reklamo man sa Batang Beach W nila ka mga suplada. Okay. Gina isa-isa po na lang kay kadamo gid. Sa Barangay 10 diri sa Bacolod, may nagreklamo man sa isa ka puloy-an do duha ka pamilya, pero lain-lain gid pertahan bala councilor. Okay. May duha ka duha ka quarantine pass. Sang nahibalaan ginbawi sang kapitan ang isa. Pero ito separate family sila. Sa Barangay 35, nagreklamo man kay pamilya kuno ni Cap daw gusto lang kagwa sa balay nila. Mo sina, no? Sa Pansilingan, may reklamo mga driver. May pakitilaw sa subong. No? Ano gining status nila? May araman reklamo sa Barangay Tangubman, way man sila man, kabaton. Anong subong ginahimo sa mga barangay kapitan ta ma'am angot sini nga mga complaints abe? Ara na ta sa day 5. Okay. So, Action Bright, no? Ang unta mga, gawin nagsala ko kung diin ta mauna. Sa Mandalagan, ta sa Ipil-Ipil. Okay. Okay, no? So, sa Mandalagan, no? So, siguro, ang aton na, ang anong ginatag, city o kundi SSD, no? Iya ka city o DSSD o iya ka barangay, no? So, kung ang iya ka barangay, sa base, sa inisyoyahanay namun sa mga kapitan, na ihati consider namun ang kapukukan, no? So, si city, may niya beneficiary. So, wala kami naman mahimo, kinanglan namun ihatag, kaya basi pangayuan kami. Okay. So, may nakita kita iba na may magit may nakasarang, si wala ta kapalo kung ano ang reason sa survey o kung sa reason why nakasa sa beneficiary, no? So, si kapitan niya, kinanglan niya hatag. Kaya may payroll, may permahan, kinanglan ginamo ni paperma. So, basi, either city na siya na beneficiary
na kinalan ihatag. Mhm. So if barangay ang nabalaan ko for the most of the big barangays gina-priority si Purok kag si subdivision ginapa ng may land area sa subdivision na do identified natin ang mga CMP program na ang mga ilabalan na mga lot owner na under CMP. So amo na siyang ginpantagaan ta. So not all manggid especially big barangay ang ato na natagaan. Okay, sa Purok ipil-ipil abkasa ni siya mo sa Mandalagan. Okay naman lang to sa ila kon ginlabyan ginman sila kay may ara-ara ang inlan nandun di namian kaya tupad nila nga mas may ara pagid nga agin hatagan. Damo na. So ano ta siguro identify nila kung iya ka city o iya ka barangay kapag mabalaan ta kung iya mga city that is the SSD na survey no. So di kang barangay at basi may lapses ang ato na BHW o kung ang naghatag no. Okay, si tawgon tala atensyon ni Barangay Kapitan Parinyo sa Barangay Mandalagan. Yes. Parang na-clarify man kay Kap. Sa Barangay Bata naman niya temo to sa covered court, basketball court, tamo na. Di ba house to house gini Kapitan, di ba? Yes, no. So ang regarding naman niya sa Barangay Bata, ang instruction is a house-to-house distribution, no. So in may case si Action Bright na nagabot ang mga sinako, nagtumpok gulpi ang tawo, no. So amo na siya. So pero kung hindi man hungod or hindi siya hungod, so hindi ka na ma-avoid. Pero kung ginhungod, that is a big no. Kaya dapat social distancing. May man na sana kami ng mga kapitan, gabi ang instruction, may na di 1 or 2 case sa akon, di sa takuling, no? Gabi ng instruction na muna house to house, kaya ang managpanghatag kisa ng, hindi bala kakuha ng instruction o kung so pasensyahan to na lang, no? Yes. So anyway, there's always room for errors, no? Yes. So i-call to lang atensyon ni Cap para ma-call yaman ang atensyon sa kung sino ang managpanghatag naton. Besa nagkadto sila guro to sa covered court kung may mga dulo distansya malang kapitan duway gid man problema, no? Yes, may iba na barangays naman ang ginahimo. Okay, sa Bata mangyapon ang reklamo inang nagkadto ang BHW sila balay, no? Pagkatapos, renter siya Kap, ang form nga ginapanagtag mo na ning 5,000 to 8,000. Ang address siya Mansilingan, pero sa Bata, sa Garent, Subong Dran siya Gatiner, maka-avail ni siya Kap sa musina. Okay, no, so kung renter ka kang whole family mo arada, entitled ka dira mismo kung diin ka na barangay, no? But kung renter ka lang yan na like big board space ka kaya nag-work ka sa hospital, hindi kaya allowed, no? So pero kaya ka may mantisaan ng mga pumuluyo kita, hindi ka afford magbakal balay o kung magpatindog balay na nag-rent sila ya. Pero kung whole family sila na dira, so dapat igaanta sila sang survey form na. Yes, amo na tsakto to kay nagtawag sa akon doon di siya pag-ilista lingko ginistorya ko man ang BHW mo lingko ilista lang ma'am pagkatapos kuan nyo mala na mo i-validate tibla Kap Yes, no, i-validate actually instruction ko di subong sa ako ng mga volunteers, no. Ang bako kami nagapangayo tagain nyo lang ay wala mo na problema i-validate pa man naton. Yes, kay may form gani nga dira sila baka sulat kag ibutang background nila status nila para mabalaan kung qualified sila or hindi damo sina. Yes, Action Bright. Okay, at least nabalaan naton tonight sa Barangay 10 tamuning nagtawag din tawag balay sa Action Radio nga muna to duwa ka kwarto action hands, duwa ka balay-balay gidya. Tapos separate ang pertahan. Isa ka balay pero duwa ka perta, no? Okay. Tapos sinabla daw si parargis lang ang pamilya kay ang bata niya may pamilya naman. Ginkuha to ya ang quarantine pa sa bata kay kuno isa lang sila ka pamilya tanan anong pwede sinakap. Okay, no, so upon instruction, ang quarantine pass is per household, no? So, if you live in one roof, dapat isa lang ang quarantine pass, no? Pero kung magamula na case, no, na lain ang lulutuan, lain ang alagyan, kung nag-live independently sila yan in separate rooms, they're entitled for one quarantine pass each man. So, ang mga Japon Action Bright, no, nang hindi man siling na kapanginaw si Kapitan, kay kita kasugo man lang kami, sa instruction, hindi man makatch. Kung ano man gid, hindi na lang kagyaw-yawon. Kaya kaduin na lang si Kapag page hindi siguro at least makapatat man magaan man. That's why nga nanawag di siya sling ko man kuton talang si Councilor Gonzales kung ano gid ang pwede nga mahimo dira, no? So daw si parar ginin tilig angan election hands, no? Ichakto naton. Damo sila.
instruksyonan to siya balik kay kapitan kag basi mamuno maninikap si kapitan barangay 10 dira di man naton nalipat ko sa pangalan. Sa barangay 35 yakap mo tong reklamo di bago ko lang nabasa ganiyo ngang pamilya mismo ni barangay kapitan Ruben Miranda daw go out malang kuno tanan pinagusto malang kuno ka out kuno ni may wala quarantine pass ano nga sitwasyon. Okay, no, so dapat lang gyud may quarantine pass. So makutunta lang kung sino na member of the family niya ang nagwa kay basi tiya niya may isa man kabalay so entitled man niya for a quarantine pass, no? So i-clarify ta lang na pero kung tanan-tanan niya kay na pamilya they live in their one roof nagwa sila. So daw hindi na siya nami, no? So i-clarify ta man kung sino na member of the family ang nagwa. At least para makabati man lang si Kapitan Miranda. May nagka-question diri Kap kung ang senior citizen, di ba, aragin man na sa 5,000 to 8,000 nga maka-avail sila. Pero pensyonada, maka-avail ni sila. Okay. Nung action by, this is an official, I'm not yet sure yet, no? Kaya nga muna, actually tiga po, nag-out ko for sa jogging sa muna orientation, kigo, I'm not feeling well, no? Based sa muna they're entitled to receive, entitled sila to apply, no? Entitled to apply. So, action by, laguhunta lang, nang not all ang magaan. No? So, not all ang magaan sa 6,000 depende sa evaluation. Kay each barangay may target number of number of families lang na gin-allocate, no? So, according to priority, according to no? So, depende. Okay, mo nang ina-pension din naton nga kung hindi ka mo malambutan kay may target galing nga number ini pasensya na lang gid Kap damo na aton pagpension di sila no. Yes, no action by actually ang gina-apply sa mga barangay subong individually nag-house survey sila manggaran ka man pigado no para at least ma-apply tato ang ginahambal na everybody can apply no. So everybody can apply but subject for evaluation hindi na sila nag-apply ka makapasar ka kay like barangay Takuling may 6,000 family lang ko na gina-allocate for sa ako no. So timiya kita 20 mil, more than 20,000 families sa barangay Takuling. So, according to priorities, 4Ps, UCP, hindi ka pwede, no? So, ayan, ang transaction ba? Tigadamo sa requirements. Yeah, ay, galing. No, yes, alam mo sa requirements. So, ilang taon ta kung paano ang matagaan ka ng tanong. Okay. O kung paano matagaan consideration on those who need most, siguro. Yes, amo nang akon na namian to babatian bago lang sa imo nga kung hindi malang priority na siya dapat hindi na lang dito kita sa mas needed nilang ining kaangay sining cash para sila counselor ano mo nga aton kaya reklamo sometimes inabalang lapit kay Kap lapit kay Kagawad pamilya ni Amuni damo nang pirming reklamo ginusutan dapat likawan ta na iya counselor no. No, so sa evaluation gani action by no kag sa survey ang Kagawad kag ako gin pa hands off ko no nangita kami volunteers gin pa supervise na sa BHW dapat supervise ni Kagawad so para wala na politika si BHW na lang supervise ganang volunteers mga youth groups ni ang naga-volunteers mga LGBTQ groups balikan tabi si Kap na utod si Kap. Okay, pagkuan na to na. Ibalikan na to si Kap kay para plastar ta ni maayo. Thank you gid ano. Sige. Kay para ma-check na to ni kadamo sa nagapamangkot diyo. Action Bray ga monitor di paglaom village wala kami may ginbaton nga bugas. Gin kamol sang nagapanglista sa DSWD. Mas hindi ka mo qualify na balaw. Councilor, balik sa imo, Councilor. Andi gid lang. Hello? Yes, Councilor. Yes, action bright. Di na tatugan yun. Sa action bright. Yes. Di na tatugan yun. Kinalipat ko. Sa kwan kita, ano to sa mga panghatag to sang cash. So yung gintas sa barangay na to identify the beneficiaries, no? So para to be fair na lang, in my end, sa barangay, nakita ka na the volunteers, mga teachers, mga daycare naton, na para sila ang ma-assess, para wala kami politika, no? Wala basol man kay Kap, no? So sila na ang nag-volunteer man to assess, para i-submit sa DSSD for final review. I see. At least na sanagan kita sini, no?
Balik ka to, gamay lang gid sa may abkasa, bala ma'am, sa may ipil-ipil. Pasensya gid sa disturbo, ma'am ha, gamay lang gid. Asawa ya teacher, kabaton iya ka barangay kag iya ka city, duwagid iya, no? Ang isa asawa teacher man, wala iya nakabaton iya sa barangay kag iya ka city, wala man. Kay wala sa lista. Oh. Okay. Siguro action Bri, ipamakutuntanan na si Kap para nyo kung ano na. Ang sa city, wala gina imimimo sa barangay, kay may listahan, no? So, wala akong kabalo, kasi paghatag, bala, nangita si ma'am o kung si sir, sang para iya barangay, so si worker, naghatag na lang. So, that will happen, no? O kung diba si intentionally, gingaan. Sige. Salamat gid Kap sa ibong time sa buong gabi and good luck sa padayon nato nga pag-away sining COVID-19. Salamat Kap, mabuhay ka, may gabi. Thank you, Action Brad. Yes, salamat gid. Una sa aksyon, balita. Una sa aksyon, public service. Una sa aksyon, komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Pabalik sa aton sa nga pagpangalagad. Ay, grabe nga mga text diri sa aton. Would like it akong sikat action hands, no? Amakon mo na, oh. Purti nga mga dato sa ako, no? Ay, nako. My name is Brian Morden sa Action Radio Bacolod. Grabe nga datos. Ang number niya 0930-3099114, no? Ginadatusan niya ko din nga pirme ko kuno so na nagalantaw floor show sa Golden Field. Nanonis lang ang mga tao man. Kung sino man ka mo, kag diin ka mga honghongan. O nagid. Pero tinga datos. Action firing line. Failan tanay kaso aksyonan na. Pangitaon taning number niya kung sino ni siya, no? Pero tinga aligasyon ni sa aton nga duwa, oh. Grabe nga sining nga datos, oh. Hama, ko mo na nga manghata. Bagulang ini siya pamati, guraksyonan. Basahon ko namian ko ni basta ginahilabtan ko mga way ko panghilabot. Halin sila nga number, ang balyaw. Tanan nga ara sa Action Radio, mga ungas. Andi na lang kung pabasahon, anay, kay kadlawan ta na, anay, kag yumihuman ta ng mga chat. Action firing line. Last 8:14, pagbalik naton karon, try naton nga lang buton ining syudada. Nga ang naga-curfew nga nakaladakpan, ang nakaladakpan sa curfew mga kaksyon, ginpapungko sa atubang sang lungon. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Yung banwa, mapugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tinugsang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang gala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Action Radio.
danon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Madayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sa bisan anong nagkalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Madayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar,
Tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi ang protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Pabalik sa aton sini nga pagpangalaga ng Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 8:25. Aksyon Firing Line. Pabalik mga ka-aksyon, kag this time gina-endorso naton sa inyo ang Evergreen Herbal Capsule nga puno sang vitamina ini, no? Kag daga pa balanse sang lawas sang tawo. Kaangay kung sobrang imo sini nga kalamay, ang cholesterol mo dina, ang uric acid mo, asin, tambok kag acid pagid, no? Kag constipation, no? Dako ni bulig makaksyon ining Evergreen Herbal Capsule. Kay may ara ini siya sang vitamin A, B vitamins, vitamin C, vitamin E, potassium, iron, magnesium, yaraman ang calcium, zinc kag iban pa. May 7 ini kasangkap kaangay sang turmeric, saluyot, malunggay, ampalaya, wheatgrass, barley grass kag vitamin C mga kaksyon. Ining quality products ang Doc Hico Alternative and Health Food Center. Pwede ka mo katawag sa kay Doc Crispin Hico sa 0910-1264595 para sa dugang pagid nga detalye. Ari mga butika makaksyon, kagabi na mention ko ng 1 to 10 nga mga butika, tonight 1 to 10 naman o 11 to 20. Pwede nyo ni mabakal sa may Jorm o Jord Med Pharmacy dira sa Cabancalan City, Leonor Pharmacy sa may Himamaylan, Blanca Floor Drugstore Himamaylan, GBX Pharmacy Binalbagan, Floritis Drugstore Binalbagan,
Bilyones Drugstore Hinigaran, Alice Drugstore Hinigalan, Thea Joy Pharmacy Pontevedra Negros Occidental, sa March Pharmacy La Carlota, Ricarsi Pharmacy La Carlota Magkaksyon. Ang iban pa dasunan ko naman Las 8:26. Action Firing Line. Ang balde ni Pakaisa ko hamal niya, Julio Sabal niya. Tani kon pwede, buwas na yun panglawagon taning mga ngalan sa mga PUMs ni. Action Firing Line. Damo giman to dyan nag-aayo ang lawagon na ni mga ngalan nila para magkalakit-an na ni sila, no? Ang iban di ko gid mabasa, no? Daligid lang. May nagabira naman di sa akon, no? Salamat gid anyways sa kay Sunny Boy Magsipok, no? Naga-monitor subong sa La Carlota. Salamat gid sir, ano? But anong sala ko ni sa iya? Sir, basi way kada bugas. Gusto mo magsikat, way siguro bugas aksyonan. Tagaan ta siya bugas. Dining address siya sini. Nga daw porti gining datos siya sa akon kag sa imo na. Action Firing Line. Kabalo ka kami diri sa Action Radio. Kung may ara-ara kami provide man kami mo, no, personally sa mga nagakinahanglan. Ti ba si ikaw ay kada bugas? Saka ka sa Action Radio kay takloban ti isa ka sako nga bugas. Action Firing Line. Pamati ni sa subong Oo, ang imo number nga gin-text diri sa amon, gin-off mo man ginatawgan ka na namon kay maistoryanay tabla para at least inang masanagan ta kung anong sala namon ni Action-an nga duwa kag sang Action Radio. Action Firing Line. May datos ka pa diri nga mabulubog at ini nga datos Leonor Yo ang iya siningalan. Taga Murcia ko ni siya, taga Zone 3, ano? Abi mo Inday, kabugat sang datos mo sa akon pero di ko di pagbasahon kay makaguba ni sa akon nga pamilya, no? Action-an, no? Kag sakayan man common ni personality tanga do. Imitingan ni amon nanay Leonor Yo. Meetingan anay namon ipalabot namon ni sa amon nga management kung paano kanamon ni pangitaon da kag kanunong sala namon. Gakadlaw ko kay ang dato sa sakon yun nila mga trabaho sa mga milyonaryo. Action Firing Line. Action na intra pa kasi katan mo sa Action Firing Line, no? Mabasahan isang ang pamilya ko. Mambansa karon sa tuod babulubog at ning aligasyon mo sa akon Inday. Masakit ini Action Firing Line. Pero ginakadlawan ko lang ni kay may gini matuod mo. Way ni sa bugas correctionens. Hambal ko lang to gina nga tagaan. Las 8:29. Daligid lang lambuton kaksyonan si Police Major ara na kay basi mo na hindi ko paglawagon. I-check ko ni anay kay do ka unique man ginimo sa isa ka syudad Action Henso. Nagkaladakpan sa curfew. Ang ibang ginabutan na sa covered court mo, no? Kag papungkoon. Kag papulion. Tapos ang 12 oras. Ti guro para di maburing ni gurong mga nagkaladakpan sila to sa curfew butangan nila lungon butangan lungon ti man. Kundi may ginatambungan sila while nagahulat sila nga magduma tapos ang ilang reglementary period bla. Butangan lungon stubang nila. Pero ikwanta i-check tanay ko na kamatuod ini Online sa Firing Line. Sa aton nga linya, mapahuay-huay na ni Tani. Guro mo, pero kabalo ko basta happy ka sako 24/7 ini. We have on the line the Police Major Antonio Benitez sa Sagay City PNP. Sir, may gabi dra sa imo. Mayong gabi mayong gabi sa tanan-tanan nga nagapamati. Pasensya gid sir sa disturbo sa Action Brian sa Action Radio Bacolod Action Firing Line. Sir, matoding report sir nga ang mga nagkaladakpan sa curfew dra sa Sagay City ginapaatubang sa lungon sir. Correct na part sa aton preventive measures para ma-instill sa ila magsulod sa ila paminsaron nga ang threat sang COVID is real. Nga kung matapikan ka sang virus ng COVID, sigurado may chance gini mapatay ka. Kag kung sige ka lagaw, kag mag-violate ka sang requirements ning aton nga enhanced community quarantine, may posibilidad nga maapektuhan ka gid sang virus o maimpikan ka sang virus kag mapatay ka. Kag
ining lungon nga imo ginatanaw mo sa blidra kay gawa kanto. Mga ide. Sino na sir ideya sa imo sir or dira sa inyo sini nga task force sir? Diri sa among task force kay isang first day, medyo damo ang violator. Nag-come up kami nga magpaparada sa lungon para i-warning sa ilang kung hindi sila mag-quarantine sa Iyabalay. So, isulod siya sa lungon. Masulod siya sa Iyabalay or masulod siya sa lungon. So, meaning ining lungon, antes ginbutang dira sa covered court, sir, ginlibot nyo pa ni sa bugos nga syudad sang Sagayda, mo na? Oo, ginlibot minamon sa bugos sa syudad, sa tanan-tanan nga barangay. I see. So, kumusta ang result, sir? Nag-dutay ang mga violators sa ning curfew ngayon eh? Nag-dutay, subong pila na lang niyo sa bilog ng barangay, pila na lang ni, 15 na lang. 15 na lang. So ano ning covered? Doon di ko ka pugong sa akon nga kung galingon na. Ano ning covered court, sir, may atop man eh, dira sila mapungko, kag mga atubang sa lungon, amo na? Oh, may atop ni, may mga bangko ni nga medyo laka-laka. Kag sa tubang nila may lungon, kag kung gabi mga alas 10, inasindihan ko niyo para makumpisa na sila sa ila bigil. May kandila pag ini-search to pa dyan ang lungon nila? May kandila sa lungon. Oh, grabe no? Anong reaction na sining mga kauturan ta? Kulbaan mo sila eh. Hindi sino man di mo kulbaan kung isulod ka sa lungon. Isa malang kalungon, sir, no? Batsagan nila. Isa malang kalungon, sir, no? Ibutang nyo da, ginbutang nyo da. Isa man lang. Una-una lang sila kung sino makakuha niya. Effective man, sir. Grabe, ano? Oo, sa una, ang first day, tamo ang violator. Subong, pila lang, 15 na. Mga pila gid sa first day, sir? First day, kung tanaon mo, daw hindi marapalan mo. Grabe, damo gid dyan. Kadamo, ginapang-warningan lang ganyan pasulod siya balay. Pero sa second day, amo to nagdutay subong, ilang na out na ilang. So, gin-check nyo man sir sa inyo sa nga interagency dira o ini nga ginhimo di way man ka-violate sir sa ila sa nga human rights abi sir? Ini sila ginbutang din naton para ma-comply naton ang social distancing. Yes. Kaya kung hindi sila naton pagbutang kung butang naton sa station, problema dikit-dikit sila, makabiolate kita sa social distancing. Yes. At the same time, ginapakaon man sila. Ay, grabe. Kamo pagaling ka provide man sila? Anamin ko sir, pagbutang sa lungon, why man tayo violation sini? Wala. Nag-base sa kay attorney, wala man kuno violation, kaya wala man sila sulod sa lungon. Ini-warning man lang niya sila. Ginpalantaw lang sa ila, no? Ginpalantaw lang sila. Para mapatsagan nila nga tutuod niyang virus niya, mapatay kagid sini kung hindi ito magalong. Okay. Sige. Pila ganit ka oras ni sir ang ila sining naman na detention ang custody sa ila? 12 hours ang ila di jail. 12 hours, ano? Sige, ang ibobi sir panogyan dira sa taga Sagay, no? Do ka unique gid sini, no? National news na ni gani. Imo panogyan sir sa taga Sagay para madula na lang ning mga nagalapas sa curfew da kag ECQ. Sa aton mga kauturan, ang aton Pilangga nga Mayor Cardi Maranyon, nagahingyo gid sa inyo nga magstay kamo sa balay ninyo. Sulod kamo sa inyo balay para mauntat kan mapatay na ning virus nga nagalapta nga apekto sa Pilipinas kag sa kalibutan para wala na sang maapektuhan kag ining ginahimo namon nga pagbantay, pagpulaw kag pagsaway sa inyo nga magstay kamo sa sulod sa inyo balay ini para ni sa kayuhan sang tanan. Kung gani kinaayo kamo namon nga insendyon nyo kami kay ining amon tasking hindi lang ni para sa kaugalingon namon kundi para sa bugos nga sa gaynon kag ginahingyo gid namon ang inyo kooperasyon para sini nga tinutuyo nga mauntat ng pag-spread sang COVID labi na gid hindi tani makasulod diri sa Sagay. Okay, sige. With that, sir, madamang salamat sa mga time tonight. Good luck sa inyo dira sir sa Sagay. Maistorya gid si mo sa action answer before kita mag-ban si mo sa off the air may istorya sa mo sir. Sige. Salamat sir Benitez sa syudad sang Sagay, no? Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Okay, now grabe man tong ideya sang taga Sagay, no? Ginpalibot nila ang lungon
kay ting mga violators na damo-damo gid. So bilog nga sa gagin palibutan nila sang lungon, kag didto nila gintabo sa covered court nga didto ginadala ang mga violators. So while nga nagatiner sila sa 12 oras dira nga nagapungko sa mga bangko, ang lungon na ras tubang nila. Ang lain pag ito kay magtakna alas 10 ang gabi, ginasindihan pag idya kandila. Action firing line. Kuha na lang nimo ulo ideya na lang ni sa aton kapulisan mo kay para paano ni matapna ang mga dungules naton nga mga utod no nga hindi gin magpati sila lang ECQ kag curfew bla. Duwa sila na hadlok sa COVID-19. Action firing line. Di kan pamatian mo to ang ba ni Sir Benitez. So, siya pauna-una lang sa dakwa sa lungon kung sinong mauna sila. Imagine mo na. Action firing line. Ari si Juan Leonorio, guro ba si kinanglano niya ng lungon eh. Ari lang sagi ka sa butahe sa akon din. Kag-actionan. Actionan? Sikat kag-actionan. Gakatul ulo yun. Dumay ka pa yan na anad. No? May ngabila kay Joey Distrito da. No? Sa nga Singkang Airport. Sige. Wala hunon ko na lang Section Dale Abe. Baw, Section Marlon. Hindi ko malambot. Karon try ko. Section Dale unahon ko na lang. Isa lang kabalita ko. Section Dale. Gikan sa syudad sa Bacolod para ma-accommodate ko man karon Section Marlon na Genovia. Gikan sa Kapitolyo Provincial. Kada mo abi sa mga interviewin naton. No? Subong nga gabi. May gabi lang kay Panot, no? Si Mama Nineng kag Papa Bogsda, no? Monitor sila subong mga Bailon family sa Don Salvador Benedicto. Lang kay Linlen, no? Diri sa syudad sa Bacolod. Alright, magpuli ko to. May Taiwan guro da, no? Action firing line. Ang iban nga di ko mabasa sa pasensya gid, no? Action Radio liog lang ko shout out sa agency sang Right Circle nga delays pirmi ang sweldo namon amo na ni kapuraot wala pa sakto nga adlaw ang pangsweldo. Ay nako naman. Sa mga company da tamdan nyo man ang inyong sininga kwan, ang inyong sininga mga empleyado. Action Radio City Hall report. Good evening, Action Bray. Kay Pastor Katipay nag-monitor man sinimatiyan. God bless ko na. We have Action Dale. Sa last Action Dale may gabi. By 103,568 ka mga pamilya sa syudad sa Bacolod ang maka-avail sining financial aid gikan sa gobyerno nasyonal under ini sa Bayanihan Act nga ginatawag Action Brian. So 6,000 pesos para sa bulan sa Abril kag 6,000 pesos para sa bulan sang Mayo Action Brian. Sa pagpakigangot naton kay DSSD Head Pasitatero, buwas nga daw Action Brian ilay panagtag ang formas sa mga punong barangay, kagang punong barangay, amo ni silang mag-identify kag mag-assess sa Action Brian kutob sa mga beneficiaries no nga makabaton sining financial aid from the national government. So sa na-mention sa mga previous report nakip diri sa mga beneficiaryo ining mga persona nga sadto nagatrabaho pero subong naapektuhan bangod sa COVID-19. So sila ini ang maka-benefit sa sining 6,000 pesos Action Brian, mga senior citizens, PWDs, indigents, mga nagabusong, solo parents, informal settlers, mga drivers, tricycad, PUJ, taxi drivers, kagiban pa, Action Brian. So, sabahin diri sa DSSD Bacolod, subong adlaw ganahingagaw nila tapos imprenta Action Brian, ang masobra 100,000 ka mga formas para buwas nga daw. Itugyan nila sa mga kabarangayan and then si barangay gin-instructionan nga by Tuesday kinahanglan nila Action Brian nga masumetera ang mga kompleto na filled out na nga mga formas sa Martes nga daw sa masunod nga semana. Wala pa idea Action Brian si Ma'am Tero kung paano kag sano ang distribution sang cash aid sa mga beneficiaries sa Bacolod City. So 103,000 pero sa records sang DSSD Bacolod Action Brian mayari kita diri sang kapin 150 ka mga households. So hindi tanan mahatagan sang sini nga ayuda. Aling dugang nga palayag ni DSSD Head Pasitatero. Tani piliun gid naton ang sektor nga na makabig naton ng mga pigado gid kag nagakaangay nga buligan sa gobyerno. Of course hindi ni naton tanan-tanan nga mga balay. So pailog na lang anay ang mga daw makasarang pa no. Labyon tani anay mga wala-wala gid. Kay sila gid niya ang kinahanglan sang bulig sa ating gobyerno. Kung may reklamo, patient, kung may reklamo, ma'am, din sila makanto or ano? What kind of reklamo? Reklamo, what if sa pamatyaga niya qualified man siya, but ang Kapitan Abi hindi siya maghatagan formas or paano nang setup? Balaan mo, amo nang ang ano gid problema sa mga kapitan. Kung haros pa lang,
Abalya hindi kami niya manglista kay kami gini ang basulon sa mga Correct. tao namon sa barangay kung hindi namon sila matululupad. Pero siling ko sa ila, inyo niya obligasyon. No, so basi maigo ka mo sa dereliction of duty kano kundi ka mo mag-obra sini. Kay kamo ya nakakilala mo sa inyo nga barangay. Kamo ya ang nakakilala kung sino sila. So meaning ma'am, wala ka mo ma'am, di ka mo pahilabot sa listasang kada kapitan. Kung anong ilagay submit, pero siyempre lantaw namon. Kung Brian, ang pagpatahaga ni Ma'am Pasitateros ang DSSD Bacolod Action, Brian. Timayo man, ano? Kay para klaro ang action day law. So bukas nga daw, expected nga ang ining ma-informa sa Atlas Action Bray nga wala bala sa mga certificate of employment. So makatrain sila sa mga kabrangayan, respective nila nga mga barangay para magpangayo sa mga documents like certification action Bray nga nagapamatuod, nga nagatrabaho siya sa sining company nga karon wala na naga-operate bangod affected man sining COVID-19. Update kabalita gikan sa Bacolod City Government Center ang ka-action nyo. Action Dale Salazar, una sa balita na sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, Action Radio. Salamat Action Day, balita gikan sa syudad sa Bacolod, at least amat-amat nga maklaro naton tanan ini, no? Si Barangay Kapitan sa Mandalagan da labuton tana pila kadlaw. Magtulot-awhay gid. Ulay hunon ko na lang sa Action Marlon ni Novia, no? Sa Kapitolyo Provincial ang sini mga balita. Mayong gabi, no? Kay Barong Rinante. Sir Bray, paano nabi wala ka nag-star sa barangay mo kag solo parents ka na, nag-star ka na subong sa friend mo, makakwa ka ba na, sir? Daw hindi gig ko makasabat sina, no? Kung paano sina. Si Drawo Panalas naman, good evening, Sir Bray. Shout out lang sa taga Barangay Kabog, especially sa Amon Kapitan, nga si Cap Jojo Malayang, super active gid. God bless us all. Keep safe lang sa tanan. Bati ka nami, no? Makabasa ta sina. Jose Marino Morinio, no? Good evening, Exxon Bray, watching live, Barangay 7, Cabancalan City. Salamat. Idna Pilia, maying gabi man. Check natin sa action na Marlon Hinobeya. Sinimatin yun. Sa mga nag-text sa Tondra, di ko malambot ang ibang gida. Pasensya. Si Aiko Takachi, dito sa Niigata, Japan, always monitoring kami lahat na Ilongga dito, all kami dito from Bacolod. Bao, salamat gidra sa inyo. No? Kas Vani Torabilia, alawagan na lang kay Basi, wala na sila kabalo. Nagaayo sila alawagon kung tani, tungalan sang mga 57 kapiwens. Si Alma Lopez. Si Hammer Blast naman niya, monitor man. Alright. Si RJ Haurana. Sir, ako gani, sir, nagkanto sila mga 9 p.m. sa gabi. Ano ni Sir Man, abi na montanan, tapos silingon. Ano ni Man? Nga dulom imobalay. Ako, sir, pwede wala gani, sir. Kadua, hindi sila nagkanto, ginalaktawan nila, mga balay, sir. Kung may ka ba mahatagan, kantuan nyo sa barangay hall, kang magpakilala gila yon, no? Si Julio Saragosa Raman, si Ana Espayo siya, good evening, Exxon Bray, reklamo lang ko dire sa Bangga Tutong, Barangay Felisa. Kay way nagtupa amon food packs, tungod kay wala daw amon name sa listahan, nga sang ligad nga adlaw, lang adlaw naglibot man sila para manglista para daw sa food packs. Paano nga subong na dula na? Daw election lang ba? Daw wala gid klaro. Ay nako naman. Ang needed gasoline gani naga-monitor man, no? Mangkot party bulig sa mga tricycle driver kag miyembro ko sang tuda alihis pero diri sa Tangob gapuli sa diin ko makuha sang form sa alihis or sa Tangob. Kung din ka mo gay listar dito ka muna makuha. Si Near Ignoslib, no? Good evening, live ka mo, Action Eric. Action Brian niya. Si Arnel Acropal, good evening, Sir Kaksyon, mandi tanana, ang mansilingan. Kasyunan, mandi, tani sa mansilingan. Laurel, Sir, kay nanghatag di ang city, sir, pila lang natagaan, damo na nahinulat sang panghatag, wala gid, sir.
Kadua na di sila maghatag ang gintagaan nila pagbalik di liwat. Nautod siya. Antikinyo ako nga nakapangasawa ilungga. Purti nga ngalan. Dapat na yapentindihon gid nga hindi tanan pwede matagaan. Lain sa national media nga undersecretary kag congressman nga ginabida lang dako ang budget ang kamatuuran gali may kriteria pa nga sundon. Gusto maning iya ho. Pilion pa ang mga qualify. Ang kaluluoy nga mga mayor kag kapitan nga ginapangitaan pa kay iban wala iya. Ginahambalan pa nga COVID-19. Oh, disgrasya. John Matiliano, Basta Action Radio number 1. Salamat. Padayon Action Radio, God bless all of you. Number 1 radio number sa tagipusoon namon. Salamat. Si Madam Terry Guanzon, Mangkot Action Bray, wala pa ang forms ang DSWD para sa senior kag PWD. Good evening. Wala tulatan nyo lang kay Dogalibot, naging man sila, no? Okay, sige. No problem lang. Action, Marlon? Okay, sige lang. Way kasa, na? Basa-basa na lang ko din sa mga mensahe, ho? Nag-active kay Damo, pabati-bati, kundi nagiho sila, taga-barangay. Ma-commercial ko, anay, pagbalik ko, mabasa na lang ko, mabasa na lang ko mensahe. Way na ko commercial? Meron pa isa, na? May isa pa ko na. Okay na? Sige. Balik ko karon dugay mga ka-action, ha? Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line! Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, Padayon ka muna kapamati sa Action Radio. Kaupod si Action Brian Morgan. Pabalik sa aton sa nga pagpangalagad mga ka-aksyon, maying gabi lang nag-monitor subong si Madam Wilma. No? Action Radio, good evening. Nanuya sa inyo sa Action Radio, wala na siya himuon sa kagalingon niya. Kag hindi lang paglawaga akon nga lang. Nanawagan ko na. Diya, sige bayan tala na sila kay ambot nga yung Action Radio lang ginakilala sa Action Firing Line. Nagkulang pagid ko. Ay nako. Si Rachel naman niya. Good evening Sir Bry. Always kami nag-monitor sa iyong programa. Ginatamyaw ko lang si Papa Jesus ko na. Pa si Jesus gimaningalan sa Papa ya. Si Tia Gina, Tio Abon, kag sa tanan nga taga Moises Padilla. Thank you again. Salamat. And talagid lang kay sa isahon tari medyo damo-damo siya, no? Action Bry, grabe man ang grabe man ang sagay balungon pagidya. Oh, kita mo untat ang mga naga-curfew, nagalagaw sila da sa violators nila. Action Firing Line. Okay. Dalagi lang kay basahon taning iban. Action Brian Morden. Next, hindi ko na pagbasahon sa pasobra. Yung basahon ko ni karon nagugta sa dan may grabe nga mga datos ni sa akon. No? Piuon mo ning imo datos sa akon kay budlay na nang imo ubalan ni. Maguba yung pamilya kos ni maginamos. Action Firing Line. Nagubuon mong reputasyon ko ha.
Mas kung kagin ebidensya, blabudlay naktama. Alright, sa iban pa din nga mga mensahe ha. Si John Matiliano. Action by sila na ang mga tao nga mga labugay, wala obrahon sa kaugalingon ang maguba sa mga tao nga gabuhat sang mayo. Basi siya na action braya, ang kilala mga taga ambot lang. Di na pwede. Kung eleksyon, action braya, post lang man makabaton, 1K dason, kung pila ka mo nagabuto, mayara kada isa. Sumahon na lang ang hatag food packs, kulang gani ang 200 pesos. Tuod, no? Kung basahan mo ng iban, di purtiyo. Si Audrey May naman niya, good evening, Action Bry. Shout out ko lang amon kapitan sa Barangay 1 Poblasyon na Carlota City. Kap Jojo Lando niya. Thank you again and keep up the good work. Si Tata Istan, good evening sir. Tani, di naman nila kami malipatan di cash help ay kay gutom na gid kami di. Ay, kaluoy no? Raymart Lauron, din ka mga barangay da Istan, din ka mga barangay. Raymart Alauron Tangguan. Good evening, Action Bry. Pila kapurok ang tangob kag kadamo sa mga pumroyo, puro nga ang ginalista haw. Why na lang gin house to house kaluoy sa iban nga kag samon nga wala gid matagaan. Confirman ko no. Elmer Almorato. Good evening, Sir Bry. Salamat. Dugay na utang ko. Action Bry, monitor kami tangob ba? Da wala na lang kami gaasa diri sa tangob kay da wala na gid deklaro. Tuod no? Kung na paninguha na lang gid kamo da. Mula naman advice na kung why naging man tsansa, paninguha na lang gid magkapangita kamo ideya paano kamo magkakaon kiti way tamahimo may krisis kita subong. Si Jenny Solgon naga-monitor man sa Valladolid mga kaksyon. Sa naga-text ni sa akon, by na lang na, no? Hindi na lang sa pagkadtuada kon please lang din na lang sa pagkadtuada. Kay basi sala maniblang information nga nagasulod diri sa aton, i-check ta ni anaya. Okay, hindi mo pagkadtuon ha. Palihog lang ang naga-text sa akon di, nagaayo ko simo by na lang da siya nay. Good PM, Junar niya. Kamiya sa ECC, Villa Alhes, wala gintagaan, bugas kay subdivision. Wala sila kabalo nga akon dingding kawayan, akon atop halin kay Milabo, bisan kadtuon nila. Pero okay lang damo paman tuod pigado sa amon. Ti salamat, gid. Amon ni mga tao nga naka-intindi sa sitwasyon. Okay, sige. Hay lang ko no kay Bruce Lee, Parkon. Naga-monitor si Matrion. Alright. Naga-monitor man si Barangay Kagawad, Idsel Talaban, regards si Councilor Lady Gles Gonzales. Kuna, dogay man kami wala kitay. Sige. Salamat. Alright. Grabe man nga. Mayang gabi, Sir Brian, si Vice Mayor palayag man hatag naman sila third batch iya sang syudad. Ang sadya kay halin sa first batch wala kami baton. Third batch pa ay kaluoy man. Okay. May pagdumot na si Mogrokas. Way man ta kontra. Way man ta kontra. Ang ato ni serbisyo publiko man ni ato na. Ginapukaw tang nagakatulog nga balatyagon, mga opisyal ta. At ikulay, may nga bilang da. Aiko Takachi. Action Bry, okay na basa ko na kina. Si Dax Deserto naman watching live. Mariveles Bataan, good evening. Si Dax niya, salamat. Marilo Alonan Ruiz sa Kabog, salamat man. Sheila Alagos, naga-monitor man ang taga Shinda Mercedes, kuno salamat gid, no? Good evening, Sir Bry. Waiting lang kami di food tax kay daw wala doon laktawan kami di sa Barangay Bata. Dito sa Metro Manila kay na ang kwan ang ginatawag naton ang mga may manag-ara to gani sa nagrally mo, no? May nagrally pag ito ya. Bry official sa Barangay Kanturay si Palay ang mga senior citizen biskan may pensyon na pero tama kagamay. Gakaon man na sila kada adlaw. Hindi kay baliwala nyo lang. Amo na pre. Kanturay ko no. Check nyo na mga senior citizen. Ay gili. Ahay. Grabe, no? Anong to nagkaroon kaya muna, no?
Kabay pa nga matalupangdan ni tanan-tanan. Kadamo gid. Okay. Okay. Salamat gid sir Ay, okay, sige. Alright, sige. Nung John, ikaw ni gire, abi ko kung sino. Matamaton, niya. Ang kadamay ito rin sa Metro Manila, kay na ito na ginamot, tos lang kay nag-rally to sila. Dito na pagsundo na, mawudlay ina. Si Max Jen Asoyral. Good evening, Sir Bryce. Shout out ko lang amon, Kapitan Diri Sandumanan. Nga wala gid kami dire kabaton, food packs, ginagihan lang namon balay, or amon balay. Tupan balay namon, natagaan kami wala. 5 days na sugod sa quarantine, wala gid kami kabaton, biskan isa. Ahay, kalulu, oy man amo na blang ang balkina ni Councilor Lady Gles Gonzales, halos tanan di matalalapod mo. Base mayara sa mga, may criteria may mga qualification, gina-check nila kung saraysin o gid abing pwede mahatagan, no? Sang nasambit yang mga bugas kag iban pa. Sa kay Gioda nga nagamonitor subo nga, why na lang kami nanawag si mo ma'am, okay na kami na? May nagapamangkot pa di abihong nga kung saan o kuno makatawag na why na lang to on air, no? Nangayon na to pasensya sa ato, di gods na ta. Okay, may isa pa di subo nga nagapadungol man, no? Alright, si Attorney Rowena Guanzon, ang Comelec Commissioner from Negros Occidental. If mabadaw you can mention taring nagpa-test man siya kino naglain batsyag ya halin sa Metro Manila. Kabig di siya nga PUI before, person under investigation, pero subong nagwang result ini siya negative mga action. Timayo man maying balita na, no? Si Madam Rowena Guanzon, taga syudad sang Cadiz na siya, commissioner sang Comelec sang Pungsod, Pilipinas. Amo na ang negative ang result, no? So kabay pa nga hindi na ni magdamo pa ang mga positive diri sa aton sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental, kag mabalik kita sa normal mga kaaksyon, ano? Ang aton siring sitwasyon. Action firing line. Okay, suway ko malabutan basa sa mga gabi sa mga mensahe, pasensya gida. Kay damo-damo kita sang sang aton sinigin palayag nga balita. Ari pang isang balya. Good evening, Sir Bride, diri sa Amon. Gintagaan ko, pero way ko na ginbaton, ginhatag ko na lang sa iban. Ti mo na nami, no? Magamusin ka nami, pamatiya, no? Kay makabatsyag kabalay nga ang ikaw may ara na. No? Si Ponte Sion naman, good evening, Sir Brian, mahamot ko sang kadlaw mo. Daw lango-lango, pero kasadya. Shout out lang sa manang ko nga gaparok-urok gid pamati, si Rodora Shoko. Salamat gid. Damo ni iritar sa tingog ko sa kadlaw ko mo. Si Linda Garaygay, watching from Japan, Action Bry, Yorosco. Kumusta ka mo din, ma'am, sa Japan? Doon nakakuhan ka mo rin, no? Okay ka mo din, no? Okay, sige, salamat. Sa nag-monitor. Action Bry, good evening. Diri kami barangay Minuyan, kabalo ka, Sir Brian, nagkalabot na kami sa bukid para lang makakita kami mga lagotmon. Kay gid namon maagwan, nga magtulok sa mga bata na wala kami maihatag sa bata kon mangayo kay puro na lang kuno kanon ang ginapakaon ko. Di kay waay na ako bikwarta ibakal man lang sa iyabis kan tinapay lang. Ay naano nga sitwasyon ini. Sige lang ma'am, uluantos ng taanaya. Kay pagkatapos ining ECQ kaluyan, why na ning COVID nga ini balik sa normal na gid kita. Action firing line. Sige, why na kita sang igo pang oras sa aton sa nga pagpangalaga dopod sa bugos nga puwersa sa Action Radio News Department sa pagpanguna ng Action Rex Cantong, Station Manager Action na Magbanwa. Sa technical side, we have Action Henry Pulgar, we have JM Baikin, upod taman karon back up sa News Center Action An Defensor. Sikat na section an mo. Action Erin Naboso, Action Dale Salazar, standby karon sa Action Night Patrol with Action Eric Magbanwa. Kaginyo naman nabatiyan isa ka memorabling istorya sa Action Firing Line, maghilibati tabwas sa pamagyapon ng istasyon kag oras. Ini sa Action Brian Morden, nagapasalamat gida. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod, Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,
Serbisyo Publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu,